Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippine Standard Time, las 6:41. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon sa aton sininga linya. Gina-check na ton karon ang Provincial Disaster Management Program Division. Kay kabalokan nagguom-guom ang palibot na ton diri sa syudad sang Bacolod. Kaya tulo tamwa ako kay nasa kahawaan, hindi lang Bacolod, kundi basi gani Gronaliko, panggid ang bugos nga Negros Occidental. Alang-alang Action Oliver, sige plastaron tana yan, no? Kay manging mahisayod kita sa aton sinay palibot, maayad gidya nga may ideya kita kung kumusta ang aton sining lakat sang panahon mga ka-aksyon, no? May man maka home quarantine kita for the benefit sa aton sining kaugalingan bangod sining COVID-19, pero mas nami ma-check naman ang lakat sang panahon. Sa linya, Sir Melvin Chiero sa Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Melvs, mayong gabi. Yes, Action Brian, mayong gabi man si mo kagaya nga itong pinakaling lakat sang panahon na Abril 25 tuig 2020 Sabado nga gabi. Sa gihapon padayon nga nag-apekto sa aton ang mainit o kunisterlis nga nag-apekto sa nasidlangan niya bayan sa nga pungsod Pilipinas. Indikasyon ini sa mainit sa gihapon nga mapanahon nga aton ma-eksperyensyahan. Mayaran lang kita sa mga kasarangan tubtob sa maglugalumon man niya kalangitan ka mga isolated lang nga mapagulan. Sa area naman sa Metro Manila, subuman ang ibang mga bayan sa pungsod Pilipinas nga dulot naman sa easterlies ka mga localized thunderstorms. Ang Negros Occidental lakip na syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya man kita sa gihapon sang kasarangan niya panahon kag may tinion lang nga mangin maglugalumon ng atong kalangitan kag mga isolated man yung mapagulan o kung pagpangilat man kag papanagoob nga dulot man sang easterlies. Kasarangan tubto may pagmulumadlos nga hangin gikan sa nasidlangan kag naamin na nasidlangan ang nagayong sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw tunod alas 6 kaina ka magabutlak, alas 5:32 buwas sa aga. Kang aton temperatura, nag-record kita kaina 26 sang kagahon kag naglabot kita 33 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat yung mayong aga, mayong gabi silot. Sir Melvs, atong gulog-ogal kay na nalikop-likupan ding Negros Occidental.
So for ako ng taon nato Action Brian pag-ulan sa nga kaina sing aga kagaya ni man niya ini nga haudto wala ato dire lang nga area gid lang sa aton sa area sang Silay, Aha. Bacolod, Don Salvador, Murcia area, Aha. kagang sa sur nga porsyon ng Kabangkalan gid lang, Kawayan. Ang iba niya porsyon niya dire sa aton bago may ara sa mga light trains man. Pero makabig naton nga hindi siya talap-tap gid nga naka-experience siya sa mga pagulan. I see. Pero nakabulig-bulig man pulo pabugnaw sa palibot ta Sir Dako Melbs. gid Dako na bulig niya. Oo, ang kwan ang yulo yabok medyo na panas-panas siya gamay, ano? Pero tinagad ang yabok tuod mo Yes, bisan that's right. bisan mambal naton bing sementado pero ang yabok nga pabilin gihapon la bilagid kon magbumadlos ang hangin. Amo gani. Tapik gid sa lawas mo. Sir Bob, salamat. Salamat yung gabi Silva. Maayong gabi, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Dire lang to sa pulo palibot kag kaiping nga banwa kag syudad sa nga Bacolod mga kaksyon ang gulogalom, meaning dira sa inyo sa iban nga lugar sa probinsya medyo maulanon ay malanon, mainit gyapon ang panahon, no? Sa mga kultura naton once gini mag-ulan sa sini nga mga sinimana, sini nga mga dinag-on abi, hindi gid kamo magguwa-guwa da sa inyo balay aday pulo panago kabo kayang usbong Action Oliver sang ining init kag ang bugnaw nagtabuay makapatrangkaso ini. Di subong nga panahon daan kon trangkasuhon ka basi masuspitsuhan ka pa dira nga may COVID-19. Ti i-swab test ka Damo na black kag kung may ka man lang sang history man na kag ti do kampante ikaw pero kung may history ka man nakalagaw kalin sa iban nga pungsod o kon lugar naguluhilanat kadira abi tungod man lang sa init kag usbong sang lakat sang panahon subong kag trangkasuhon kakulbaan naman ta. Action firing line. Sige, antes kita. Anyways, gina-remind ko ang Bacolod non alone. Bacolod non lang naga-monitor subong. Kay buwas nga adlaw, totally 100% ang Q-pass nyo suspender ina. In short, wala sang may makagwa buwas nga adlaw. Magluwas gid lamang sa mga frontliners naton. At least may ideya kamo, kay basi buwas magwa kamo may dinakpanay. Action firing line. Kagkon magwa sa Action Oliver, wa misla baklan. Tanan nga siyang merkado diri sa syudad sa Bacolod. Halos tanan Libertad Market naka-lockdown sa Domingo nakasara. Pero ang mga bisan mga pagkuan, mga food store, mga kwanta na sirado, wala ka baklan di pimuyong das balay mo, ha? Action firing line. Ina buwas gid lamang Domingo kay pagbalik sa Lunes to Sabado back to normal naman ang aton sini nga enhanced community quarantine mga ka-action. Anyways, before kita formal gid mag-start sa atong pagpangalaga ng aton routine every night, nga mga muyo kita agod nga kontrahon kag mabuligan kita sa mahal naton nga makaako nga madula ining si COVID-19. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Amen!
Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Hoy, kumusta tay? Sakit ang hawak mo da? O, pupungko lang sa kilid. Ano? While nagahulat sang panihapon mo tay, kinagaluto pas nanay, monitor na lang daan sa action firing line. Tapos tayo di mo gid pakalimtan na, antes ka magsulod sa pirtahan, sang kwarto mo karon i-check mo gid ang mayor nga pirtahan yung nga nakalock dira. Kay base bla may mga take advantage bla kag sudlon ka mo da, kag magpangawat o kung hilabtan ka mo. Baby, inang tawang pirtahan mo tay? Oo. Tikita mo, ay ginalak, arang yabi yung ilak na nadaan, ha? Panigurado na kayong panahon subong do kadelikado, gidamo gutom, bangod sining ECQ, bangod si COVID-19. Kita mo, yung tatay sa todo, may pa-section Brian, nakita niyang pirtahan kung why nalako. Action firing line. Anyway, monitor na kamo sa aton sining pagpangalaga diri sa Action Radio Bacolod Back Action ng subong adlaw is Sabado, no? Ari na kita sa Abril 25, 2020 mga ka-action. Nakamonitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang dira actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account, i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa may mga gusto mag-text dira ang aton sining numero sa 0938225517. Sa aton sining mga chatters naman na nag-view sa aton live sa Facebook naton, kadto lang kamo dira sa comment section kag ibutang ang inyo sining mga mensahe, nubo-nubo lang para mabasahan ginaton. In advance, nag-apology na ko sa inyo kung di ka mabasahan, pasensya gid mga ka-aksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon firing line. Onboard na, tub-tublas nuwibing tak na sining gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano balang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod sinibing gabi. Punahon ko na karo mga ka-aksyon na targeton ko ni ining isa ka ginaligar. Take note, ginaligar sa isa ka pamilya nga isa ka barangay kapitan ang nagpangastigo sang isa ka may diferensya sa panghuna-huna o kon paminsaron, linampusan niya ka Aksyon Oliver sang bato ang ulo. Action firing line. Barangay kapitan ini siya kag suno sa aligasyon sining nasambit iya nga pamilya. Hubog si kapitan. Tida may liquor ban man ta subong, hindi lang kay sa Bacolod Negros kundi entire Philippines nga hubog des kapitan iya. Daw sako man kapitan da subong sa mga trabaho ta sa pagpanagtag sa mga social amelioration program, food tax sa mga pigado, sa kapitan niya hubog. Naganok imo ya ka enjoy kay mo sa COVID-19 how? Si kapitan sang barangay Bagunawa, Banwa sang San Enrique. Basi nga monitor na di subong sa kapitan. Barangay Bagunawa, Banwa sang San Enrique. Kapitan Arlo Aplaska. Kap, may gabi na si mo, Kap. Ang aligasyon ato ha, kapati ka Kap, aligasyon sang pamilya. Basi nga monitor si Kap subong. Way paman ko na kumpisagid ko na ginhimo ya sining may ara sang diferensya sa huna-huna. Pwede ka di katawag Kap sa numero kag pasabton tagid kay karon Kap. Way ko binumber ni mo, pero pwede kaya Kap katawag sa 0938-225-5017. Kap, pwede ka di panawag karon na. Or pwede ka katawag sa 434-3861. Nan, kay pasabton ka namon karon kay para pata sa aton nga presentation. Although, kung pamatian tang pamilya initially, pinukpok mo ka ba to inang may abnormal action Oliver, inang may diferensyang huna-una, paminsaron. Ti hubog, linagas niya panikuno. Ti ano mang, ti amoneway kagidya lagson di. Kung pasakaan kaso ni,
gatikang ka pa lang sa korte, gina-justicean ka na ni Action firing line. Action Oliver, gahana ka pala magsulod sa court. Ang judge gambal na nga, ginapamatmatan ko ikaw. Sang mamoy, mani mo na. May diferensya rin sa una-una, pinukpok mo ka ba to? Ano bang animo sa di abe? Action firing line. Pero gaanta na karon sa Kapitan Chansagid, ano? Nga makasabat gid kay base ng anong ginhimo maniblas ang ining napukpukan niya ba to? Ara na nawag na yon, dasig ba? Base may nahimo maning nga malain ini napukpukan niya ba to? Pero para patas ang aton sining presentation, tagaan ko gid tsansa si Kapitan nga makasabat man para at least inang pagtulog ni Kap karon sulhay man huna-huna ya kag mabatian man sang pamilya kung ano gibing rason ni Kapitan nga pinukpok ya kabato ining may diferensya sa paminsan. Action firing line. Base nagalantaw ka ba sa Facebook, subong ihatag ko bla are, may mahatag number ni Kapitan, no? Grabe yo, kadase kita action JM ha. Gambal to sila nga muni mo na, pero are na may gambay hatag. Sige, salamat sir. May forward ko action JM nga litrato. Sining kaluluoy nga ining babaye. Itabunan talang nawang action JM pero ipakita mo lang ang bukol kay pilas. Action firing line. Ikaw na lang bala edit na kay kabalo ka imo niya hampangin mo para makitaan gid sa mga utod naton kung paano ni ginpukpok ni Kapitan kag anong igo sining pobre nga ini sus kanano man nga sitwasyon. Ariyo. Pamatian ta ni karon ng interview sang utod sining kaluluoy nga babae nga ini nga may diferensya gani nasulit ko gid para makabalo ka mo nga may diferensya sa una-una. Action firing line. So pakaronan ko na no. Headline pa ba lang ta? Headline pa lang pero kainit tablas ang sitwasyon no do ginabalahas na ko dayon mo. Action Brian Morden. Action firing line. Samtang diri sa Bacolod mga kaaksyon, apisar sining ato ginatawag blang ginatubang karon nga COVID-19, halos kita tanan nga problema because nga timan ng hambal naton bala nga way ta kakilala kung sinong kontrata. Kilala tang pangalan niya, COVID-19, no? Kilala ko na, kilala naton, pero kung diin ni siya, ano ni siya, paano tani siya i-contain, paano tani awayon, bulubudlay lang mo na sitwasyon na. Diri sa Bacolod dyan, tawag enjoy gapon, ano? Despite of difficulties like ECQ, plus pagid nga way pagkaon, pero may nagbata diri sa Bacolod, nga isa ka ang bana, isa ka e-bike ka driver, ang bata, Action Edmond, ginpangalanan nga si COVID Marie. Tindo ka okay man, no? Timbo ang gusto matabo sang amay, nga kung makalampuas na tas na sining si COVID-19, hindi gid malimtan, nga ini nga bata nabunag sa panahon sang COVID mga kaksyon. Purti man, no? Iayoong ko ning patrol karon kay para makayuhom-yuhom man kita. Action firing line. Kag ining si COVID Marie, damo nagsimpati Action Edmond, damo nagbulig kay pigado eh. Wala ko na pang bakal diaper, way gatas, ti e-bike driver gani, ECQ pa wala pagkaon. Dumi nag-aabuno subong, ti ako babaton man kundi kumyara daw subong, pabalo lang di sakon kay kwaon ta ng abuno nyo para sa sininga driver nga ini. Nami no, anyway sige, ang iban nga balita mag-aksyon sa aton sa pagpangalaga diri sa Bacolod. May nagkaladak pa naman no, mga SAP member naman isla kon mga SAP beneficiaries naman sa area sang Banago. Doon man untat balita ay tas nga silang ibandaya nga sagig yapon ka kuano. Sagig yapon niya ka sugal. Ti kauluya no ano yung mga utoks nila. And subong adlaw nagugdas naman si Law District Congressman Greg Gasataya diri sa Bacolod kay may nagsabotahe ang term nga ginagamit niya actually ang term nga ginagamit ni Gasataya may nagasabotahe sa iya nga iban nga tawo sa mga barangay. If ma-remember ninyo na interview naton siya last week mga kaksyon, nga may nagsabotahe siya according to him dira sa Mansilingan, Handumanan and Felisa. Nga may nagkadtuto nga tawo kag naghambal nga ipagwa nyong bangko nyo kag ang QPAS nyo kay makadto de karon si Congressman Greg Gasataya kag ang Menya managtag. Tapos way to sa kakadto ket way man sa schedule to. Kung di ginamulay siya sang publiko, dinamulay ang kongresista ba sa mga tao na ano maniman, pulo pasalig pagkatapos ay madinag-abot, o kundi guba ang ala ni kongresista. Okay, nasulit pagido, subong sa sumag kag barangay Punta Taytay na naman. Action firing line.
Sino man yung nagasabotay isang kongresista sa syudad sa Bacolod man? Nga ang agawin may ara yan nagahimo-himo kay istorya ni siya. Ano ni, pamulitika na ni? Action firing line. Wars ang politics starts today na diri sa Bacolod sa COVID-19 iyang panahon. O, sinong kontra? Sinong gapahimo? Sinong gatinunto kay gasataya man? Kayong tao nga ini, dugo bulig man ang tanin is publiko ni. Oh, sino naugot ni sa iya man? Duway, may genkwentro pa Dexon Oliver nga mga kwan? Nga iban pa nga mga political parties Bacolod? May makainkwentro pa di sa Grupo Progreso, daway naman ko may nakitaan pagid kiti subong linong paman? Or hindi ka grupo ni gasatayan ni nagapangsabutahin? Ano ning sitwasyon man? Action firing line. Sige lang kay tingwaan tanay karon maka-action ano, iplastar tani isa-isa karon kay daw ka unique man katabo dis Bacolod subong ginasabutahin nilang tagtaganay ti ining kongresista willing ni magpanghatag. May mga manok pa ni siya gani ginapanghatag nga inabalang inabalang lulutuon na. Action firing line. Samtang duha ka batch ang mga na-stranded iyang Negrense, no? Passengers maabot sa probinsya, masunod nga si Mana, suno sa Marina. Apang gobyerno probinsyal wala pa sang desisyon kung pwede nga batunon na nakulbaan mang probinsya. Action firing line. Kaya nagligad to, may ginpang papauli sila dihalin sa Cebu to. Gindala dira sa may healing center sa Ibi Magalona ay duha sa tuya nag-positive sa COVID-19. Action firing line. Abot ng taga Candoni and taga Silay. May lang gani kay pasla kapauli sa ila sinitag sa tagsa ka mga pamilya, mga kaksyon. Action firing line. Isubong ang probinsya daw nagapulopinsar pa, nagapadalom pa kung batunon sila or isecure ini sila anay didto kung di sila subong siguraduhon nga wala sa COVID-19 kay problema ina mo, no? Subong danan tawo dis Bacolod kag probinsya prangkang istorya. Gapalinong-linong laning ibanda way man sila Facebook mo. Hindi mo sila makitaan nga nagaibwal na ni sila sa kagutom kag kalain sang buot kag kaakig. Action firing line. Nga ang iban dira daan niya wala kabaton food packs. Ang iban wala madala sa SAP, hindi man na miyembro sang 4-piece mga kaksyon. Oh, tiga ibwala ning iban anong kuuton ko boss man pagkahaon ko sa bata kuman. Oh, gabalikid sa bata gapungko anong ipakaon ko naman si bula gid tani. Magwa lang tani sa balidak pon kita sa pulis. Action firing line. Amo na nga halos tanan ga ayo na kon tani i-downgrade pagid additional kag makagwa na mga tawo pero ti ayo tama na if in case giman the public officials of Negros and Bacolod magatag sa aton sang tsansa nga makahulag kita maga-practice gyapon kita or let's observe gihapon sa ginatawag naton iyang social and physical distancing. Action firing line. Kay para para pasugtan kita. Kay para sigurado nga makabalik-balik kita sa aton trabaho. Suliton kung trabaho mo nagapang scrap ka balaya. Tingnan sa ligan mo everyday scrap. Kung di ka makapangita, plastic daw, kon karton da inupakilo mo nung ipakaon sa bata mo. Action firing line. Plus the fact pag Action Oliver, subo nga ikaw na gid ang pigado sa pigado, ikaw pang gatanga, kaway kakatilaw sang size mill, kamas nakauna patuya ang may ara-ara. Action firing line. Di kung kista mga animalistic, maning mga nagalista mo. Kung din itong nagakalalambang na sang guto, maupang di ka-avail, atong yang may ara-ara, una pa balandra da sa tubang sang pa size mill nga ini. Kagkon makabaton, gani kabalo na gid siya nga may pundo man siya. Daw ginapabugal ya pang nakabaton sa size mill. Kung ako'y mahuya ko akon iastupad balay ko nga nagagutom, ikaw ya may ara una ka pa baton. Action firing line. Ang rason sang tao luwag yapon mo ining luwag ni katalaka nagrimatian mo. Kon parte lang sa kandusanay iya sa korupsyon. Pero kung ang luwag ara sa kaldero, tinami gid man yang luwag ya. Action firing line. La 7-4. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balikan ko ni karon dalag ko nga balita lokal kay mahuluhamboy lang ko gamay sa mga balita iya sa national mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagan. Dali lang niya kay kabalo kong iban gahulat na dira sini nga aton sini nga interview karon digidugay sa utod sang ginpungkoy isang kapitan nga babae nga may diferensyang huna-huna. Mga kaksyon, ano? Okay, do di siya mag-play out. Ginpakahuyan niya ko, ho? Diri ka na sa dagko nga balita sa national, kay target karon ni Action Oliver sang DSWD nga himuon nga isa ka mayor nila nga programa ang ginaduso nga balik probinsya program sa mga
tawo para ma-decongest ang Metro Manila. Grabe na gid man kagutok ta karon sa Metro Manila mga ka-aksyon mo. So kaning plano nila karon nga kung paano ini papulion ang mga tao didto kung diin sila halin nga probinsya. Ay, amo na. Tinong muna karon ba kung didto sila gusto mga buhi kay pangabuhi maning aton niya, di ba, no? Tapos piliton mo sila magpuli. May lang kung pagpuli nila, may padala ka mo yung dako-dako ang kantidad nga makumpisa sila sa pangabuhi nila. Una sa balita, una sa aksyon. Way gina problema, pero kung papulion mo dis lang nga way man balon bisan 5 nga libat da, sino man tuntong puli di man. Amo nang huna-hunaon ginaton. That's why nga ginatun-an nila. Samtang si Senador Grace po naman niya, ginapandaman niya ngaton sini mga kapulisan. Atensyon mga pulis kag Philippine Army, kung sino mga ara sa frontliners naton nga na-based iya sa ining pagbantay sa dalanon, kapulisan, kung sino-sino pa dira, nga maghagan-hagan kita sa pagpatuman sang lockdown kag ECQ or sa mga borderline, sa mga check-up point area sa mga tawo. Kay tiyang publiko kuno subong gaibwal na sa balko na kina bangod sa sitwasyon, gutom, mga ka-aksyon. Kaya prangkang istorya kadamo, gid man sa ula katilaw mo. May purok gani nga, kung ako palang tawon, deserving sila tanan-tanan nga magbaton sining SAP, pero pila lang kabilog sa ila ang nakabaton sang SAP. Kung ako palang tawon niya, approve na ni dayon without thinking mo. Kung sa mga kwan-kwan pa, kung paglantaw mo pa lang sa sitwasyon sang lugar, basta hindi man lang niya four-piece member iya, automatic ining purok nga ini, ubo sila iya makangkon sang size bill dapat. Kaya nga man, portito niya kapigado. Pero ang matod nga istorya, sila paya ang gatanga sa hangin. Aksyon Brian Borden, aksyon firing line. Amo nang masubo nga kamaturan, dira subong makaksyon nga kakatabo sa ato. Bisog i-re ko dabe, kung sino dang gakalipay, subong nga way nakabaton sa ismil nga sila gidapat ang makabaton sini. Mayara pag Jackson Oliver, nga ang bana nakabaton sa ismil, ang asawa nakabaton man, duhagin sila. Hindi do si Mel. Way labot dira ang bata nila nga may asawa kag ang isa pagid ka bata nga may bana. Kabaton man sa Ismail. Apat sila sa isa ka pamilya. Susway manikilati klase mga tao man. Pero uli nyo na din na. Aksyon Brian Borden, aksyon firing line. Ay sus ko nga mga tao na ni mention ko no nga ngalan nila di makaron tuwang gabi mabugtaw ni sila kag tipuno ng sa Ismail kag iuli sa barangay pro bisan postahan. Aksyon firing line. Pero basta batsyag ba ni sila? Mambal siya, iulit na ni Buwaso, timprano pa ta, tapos pa-pictured na yun. Kaya ibutang sa Facebook. Ang ibang nga balita maka-aksyon sa national, Aryo, kay may mga kapulisan kita nga kaluluoy, git, no? Ining mga kapulisan naton, nga natapikan man sang coronavirus. Actually, meron sang 95 kabilog nga pulis nga probable ini sila. 567 suspect rather, 80 din confirm na gidya nga may COVID-19. Kag may 3 na actually nga nagkalamatay, gid subo na. Kag 12 diri ang naka-recover sining COVID-19. Ang subong nga update mag-aksyon sining coronavirus sa bugos nga Pilipinas, may ara sang 7,294 na ang positive cases iniya. May bag-o subong adlaw nga 102. Kag may ara sa naka-recover na nga 772, 30 diri ang bag-o mga kaksyon. Tido good news ini. Pero ang patay nagasaka man kay 494 na ho. Ang patay kag 17 diri ang bag-o mga kaksyon. Action firing line. Kabay pa nga makuan ini maundang na ini mga kaksyon ang nasambit iya nga pagsaka sang numero sa nagkalamatay diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Pero sa bugos nga kalibutan ari tuman kasubo ining istorya sining COVID-19 kay ang positive iya umpisa sang Disyembre 31, 2019 sa nag-umpisa gining si COVID-19. Ang positive mga kaaksyon naglabot na sa 2 milyones 845,000 2,845,859 ang positive na sining nasambit iyang coronavirus. Action firing line. While ang naka-recover, nakaabot na sa 811.
811,687 ang naka-recover. Ang masubo diri as of today, as of 4 o'clock this afternoon, ang pinaka-update mga kaaksyon, ang patay Action Olivero, grabe Action Olivero, naglabot na sa 197,846. Action Firing Line. 197,000 na ang napatay, 846. Oh God, ano ini? Tuma na gid ka haladlukan iya, no? So sining mga patay na ini. Ang may pinakadamo nga patay subong kag may pinakadamo nga kaso nagapanguna gid ang USA yo. I don't know kung ano ang pagplastar sang pungsod Amerika sang ilang sining health department. Ang ilang sining mga eksperto dito sa health nila. Department of Health, ano? Kaya naglambot na Action Oliver, mga kaaksyon, ang patay sa Amerika subong. Believe it or not, 52,217 na ang nagkalamatay. Paano ni man? Action Firing Line. 52,000 iya ha? Hindi kay 52 kabilog. 52,000 iya ang nagkalamatay. Kag ang positive dito sila Action Oliver, lapit-lapit na lang yan sa 1 million ho. Kaya ang positive to sila, 925,758 ang positive iya sining kaso nga ini. And ang nagasunod sa ila, amo iya ang pungsod sang Italy, nga may ara sang patay subong nga 25,969. Grabe, no? Nakasunod sa ila diri amo iya ang Spain mga kaaksyon, nga may ara sang 22,524. Nagasunod pagadring France nga may 22,245. Ginasundan ini sang UK nga may ara sang 19,506 ang nagkalamatay. Ginasundan ini sang Germany nga may ara sang 5,650. O kon Iran rather. Ang Germany niya 5,767. Ang Belgium lastas pagid kay 6,917. Ang Netherlands ara sa 4,289. Switzerland naman niya 1,593. No? Ang Sweden 2,152. Ang Ireland naman niya 1,014. Ang Mexico naman 1,221. Ang iban diri mga kaaksyon, way man ganubo sa tag 1,000 ang nagkalamatay. Ho? Action Firing Line. Hiti kita diri sa Pilipinas, 494 na kita ang nagkalamatay diri sa aton. So, hindi na ni basta-basta pa nga sahi sang balatian sa istorya sang kalibutan sa siniyang nga henerasyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. That's why kita diri sa pungsod Pilipinas, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag liwat nga wala siya mahadlok nga ipatuman gid ang martial law if in case gid man nga magapadayon ang pagsaka sang numero sang positibo sining COVID-19 plus pagid kung padayon man nagapinasaway ang pumuluyo. Action Firing Line. Tinamay nagahambal nga okay ginang martial law pero dapat ipagwa man sang gobyerno ang pondo pagkaon para ang mga tao hindi man mag-people power pila kadlaw. Action Brian Morgan. Action Firing Line. May mga lugar, mga kaaksyon, nga dulaon na nila ang enhanced community quarantine. May mga probinsya, ano? Pero naghambal diri ang gobyerno nga once dulaon nyo ang ECQ, Action Oliver, ang second wave o kon second batch, sining SAP nga ini, hindi naman sila maka-avail pa. Na-gets nyo? Like for example, ang Bacolod, dulaon yung ECQ. Kung may second batch pa kita sang SAP nga ini, kung dulaon, why na dapat sa mabaton pangasap kaya nagbalik na normal mo. So tikadamo sa probinsya Action Oliver nga nakibot, may ECQ taliwat kayo doon. Action Firing Line. May ECQ ka. Ang mga probinsya like Guimaras, kundi sila zero ginman ya. Ti alangan may ECQ pangamuda kay Waiginman, ang Guimaras Waiginman sa may nagatabok gida ya, no? Tiway na tuya sap sa second wave eh. Tidiri sa Bacolod, pulo paminsar ana hindi gid pagdulaon ang ECQ. Kay ba si inang dulaon ti dula man ang 6,000. Si Richard Gomez kilala ka muna kay amo-amo man na kami tsura sang panahon niya pa. Action Firing Line.
Pura gaba, no? Self-proclaimed lang yun. Si Richard Gomez makaksyon ang alkalde sang Ormoc, Leyte. Nagpanagtag aksyon JM, tag isa kasakong bugas, no? Grabe, no? Hindi mabangbang klase tao, no? Action Firing Line. Kada balaya, why na to yung action Oliver nga listahon ngalan mo, muni mo, why na? Kada labay sa pirtahan, iya nga may kada balabay may pirtahan, kada balay nga may pirtahan, binlan niya sako. Ano pa, may mga balay ito nga binangbuhuan yung balay, butang niya dua ka pirtahan, ti dua ka sako na kuya, dasin. Action Firing Line. Iko pagligling ni Richard, ang isa ka sako, ginwigit ito, gitaon, hindi, siya, bago ko lang na ginimo, sir. Base pa man lang, magkalusot, ano? Amo nang ginhimo ni Richard Gomez. Amo to mga tao to, wala na sila yung may reklamo pero Richard Gomez sa Ormoc area, no? Ari pagido, galing kay Way ko makuha ko din ini nga lugar, action JM, I don't know kung mayara kadra. Basta si Mayor Iming Pascual. Action Oliver, yan ko pangita, ano nga lugar ni Action Oliver man? Grabe, pag iniiyaya action JM mo, binutang yaya ang tuman kadamo nga kwarta, Nueva Ecija. Nan, Mayor Nueva Ecija. Salamat, Action Oliver. Sa Gapa, no? Oo. Si Mayor Iming Pascual. Ang ginhimo ya, kay naglawig ang ECQ sa ilang lugar, nagpangako siya sa una, sa kung hindi pagid madula ining ECQ, pagka next sinima extension ta, manghatag kami kwarta sa inyo kag bugas. Iya mismo sang pundo sang ilang lugar. Tingin karon kay extend. Waya bala pinanipo na mga konsyales si Action Oliver kag Vice Mayor niya. Kag nagtipon sila sang kwarta, binandol-bandol nga kwarta, isa kalamisa nga kwarta, oh. Ari lehitimo niya, di nila uglahog ya, legit niya. Gintipon niya ang kwarta, wala yang gin-mention dire kung pila ginitanan, libohon kag kinintuson mga kaksyon. Amo nang ipanghatag ya kada balay Action Oliver tag 1,000. Wala na ya lista-lista pa nga ano na siya, pwede na siya, senior citizen, mo na, may bata ni sa abroad, ni why na? Pang isa-isaho niya panagtag 1,000, kag isa pagid kasako bugas kada pirtahan. Ipakita mo Sir JM, ayo da sa aton sini nga live, sini matiniyon, ginapresentar taman lang ni because nga saludo kita ya sa sini nga tawo, no? Sang ilagin himo bla sa lugar. Una-una paglantaw ko likod tinikil ning iyahaw nga ipakita mo gid abi. Pero may rason nga aginhimo na nila nga ipakita na sa publiko parang iban dira daw mahuya man nga mga mayor man Action Firing Line. 1,000 kag 1 kasako bugas. Ang nanamian pagid naton sa iyan grabe ang resourceful sa isa ka tawo, ang effort sa isa ka tawo grabe mo. Pag panagtag niya sa sining itag 1,000, hindi Action Oliver yang managtag ka nga, imo na 1,000, mo na. Ginasulod niya pa ya sa sobre iya. Tipila dan ka 1,000 ang iya sini nga balay, daw sobra 100,000 ka mga balay tong panagtagan sa 1,000. Damo-damo man sobre ang nausik nila. Tag 1 kasako bugas. Ang nasadyahan kapag hindi maglantaw sa iya, kaysa kadamuon sining kwarta nga ginabit-bit nila or sa tubang nila, hambal niya, kung kami lang isang akon konsihal kag Vice Mayor masulod sa sobre malambutan kami guro 2 ka bulan, di pa ni maubos sulod sa sobre mo. Ay nang invite si Action Oliver sang mga kabataan. Sinong willing mag-volunteer masulod sa tag 1,000 sa sobre kigaan ko man kwarta. Nagdinumog ang mga kabataan. Action Brian Morden. Action Firing Line. Thank you, Action JM. Sa imo dira, kita mo na, binandol-bandol ara sa Facebook Live na subong. Amo na ang ipanagtag niya. Ti abi, gina-challenge ko na mga alkalde ta abi, no? Diri sa probinsya sang Negros Occidental. Let us try abi, be, kaysa lang abi, kung tistingan taman abi, no? Ako may alkalde sa Negros Occidental maghimo, sini makadto ko tiya. Maalisin siya kuya kay News Direct Rex Cantong kag kay Station Manager nuna magbanwa Ako makover to. Basi mag-ambit ka pa sa kalibot. Lahog lang niya, ton. Pero, atis 14 niya mo. Basi nag-monitor sa mga alkaldeta or mga tinawo mo ipaliyod ko ti alinton sa natungdan. Abe, palinton, doga pa action ka, no? Basi may kwarta mo lang kamo himuon ta ni, no? Himuon ta ni. Si Vico, pagidya Soto, ganyan sa Pasig, di pag ito magwantang iya mo. May 150,000+ siya nga wala nakabaton sang SAP nga size mil ni. 8,000 ila to mo. Sa NCR, 8,000 ila to ya.
Siya na to nagpadihot niya. 150,000 families gintagaan tag 8,000 Action Oliver ni Vico Soto. Huwag nadala sa slots ang DSWD mo. Ano niya patangaon niya na? Kundi ginidiyahan niya, kagin panagaan 8,000 the same. Karon gin panagtag sa DSWD. Nalabawan niya pang DSWD panagtag mo. Hamakon mo ng abilidad sa mga alkalde. Amo niya nga mga alkalde nga wala nagaulikid sang kwarta sang tawo, kiti yan nakatawo mo. Amo niya way nagaulikid, si bubutan niya. Tapos si COVID-19, babalik na ng kwarta sa aton. Galing kung ikaw alkalde, ikaw dira opisyal, kung ano man side dira, kung may intensyon, ikaw yang nga gamiton mong imo sining karawkawan nga mga tudlo da, do mahadlok kagin magpagwa bisan noodles duwak bilog. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang iban ganit kuno to, tag-anom ka kilo, paglambot to sa kalantuan, nagpito na lang, nadulaan pa isa kilo. Ginaripak pa yun. Kita mo saksi. Mga bugas ni, Nueva Ecija, no? Grabe, Tiway, mga konsihal, arat tara no, gintra. Konsihal sa ibang nga lugar, banwan, bakulod sa ano, diway ko kita. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Pero sang nagtahaw-tahaw na si COVID, nag-init man sila, pero gagwa man, pro. Daw ara-ara naman sila. Anyways, depende na sa mga alkalde. Kay kabalo ka, basi damo to sila pundo. Ginahulat ko kay na ko ni hambal ini ni Mayor Pascual kon ila to personal nga kwarta, pero di ko magpati nga ila ginto no? Kay nga aman, tuman ka damo Pila ka milyon to Action Oliver iya. Ginbutang niya sa tatlo kadupa yang alamisa iya, grabe no? Sus ko, grabe yung abilidad sang tao mo. Amo ni nga tao sa tiyon sa eleksyon, bisan magpapungko ka na lang sa inyo, ang tao mabuto na lang sa inyo yan. Kung ikaw politiko, amo ni nga panahon sang krisis, gwa ka subong. Kag magpanagtag, bisan tag isa lang kalata, dira nga ligo para makakatilaw man publiko. Kag, syempre butangan mo ginangalan kung personal mga kwarta, di ba? Pag-eleksyon, madumduman na nila, sutong hatag ligo sa aton man. Bisan hindi ka na magbalik to. Kaangkon kay gijabuto prangka ng istorya. Di naman tanang masugiran na kiti katatlo naman tanang perdegan Action Firing Line. Why kuya ligo mo? Prangkahanay ng istorya mo. Naman na bla, pero liwata. Gina-challenge ang aton sa alkalde sa Negros. Kung why man ti okay lang. Pero basi buwas bla mayara bla. Hindi po ay sus mamuyaya ta nila nga lang. Damo sila nga sitwasyon. Anyway, sige. Salamat gid no. Tidris Bacolod gani kagabi na interview ko. Imbis nga dugangan mong tawo ang sa Felisa tuyado tayo pa mabuhinan isa kalibong sa ismin. Pero nagkonsulta to sa Action Oliver. Hambali ati kun pwede malang nga abi nga hindi ano. Tindi gid pwede mo. Ti wala to matigayon. Nga ayoon nila tani ang 6,000 sa amo nga tawo. Buhinan isa kalibo kay ipanagtag sa wala. Maayong intention actually ni Barangay Kapitan Ramon Hardin ano. Nami gid yang intention galing kiti lubag sa batas May pagsulundan ang DSWD ti way gid matigayon. Ti ang way to katilaw kag way gid madala sa slots ti sorry gid. May second batch pa kuno. Ang lain pa to kaysa second batch, hindi mas lagapon katilaw kay ang nakabaton subong sila man ang tugyapon namo nang masubo gid ang istorya. Action Firing Line. Di ko ikaw galanti ka da, si ka na nga middle class ka, nakabaton ka 6,000, subong bisa magtihol-tihol ka da kay may second batch, may 6,000 ka pa. Action Firing Line. Kaya dapat pangamuyo, gid ka mo, nga hindi madulang isikios bakulod, kaya mag-abot ginang second batch. Kaya kung dulaon ni Mayor Bing na, ati, goodbye 6,000 Hambal man to guro sa may kabaton na, gaba nila na, kaya makabikbaton na. Action Firing Line. La 7:24 Action Radio, Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Kadamo sa nag-chat sa aton sa igo ginang mayor ko ba? Tawagan to Action Oliver ang ang ikaduha lang anay, no? Si Ario na intriga ko nimo, no? Kay ining isa ka may diferensya sa huna-huna. Inborn niya ni kuno mo pagbata niya do may abnormality siya bla, no? May abnormality ining babayi sa barangay Bagunawa, Banwasang San Enrique, no? Ang inisyal nga nakuha naton nga information based man sa panaysayon sang iya sini nga magulang. Nya linagas kag pinungkoy ini siya sang bato
sang ila dira nga barangay kapitan. Si barangay kapitan Arlo Aplaska, no? Ini ka pa allegation pa ini ha, allegation ini. Pero depende karon kung paano na isaysay sang utod nga bisan nagabasa lang ko sang iya sini nga chat action JM, batyagan ko nagahibi ang tao mo. Imagine mo na nga manghod mo, pungko yun, may diferensya pa sa una-una. Di ba? Hindi ka sakit, get? Online sa firing line. Sa aton nga linya, ara si Mr. Ronilo Magallanes Fernandez. Sir, good evening. Sir, good evening, sir. Si Action Brian Mordena, sang Action Radio Bacolod. Sir, salamat kit sa time nga ginhatag mo diri sa Action Radio. Naintriga mo lang kami kag hindi naton ni pwede palawigon pang istorya kag hindi naton gusto nga itulirahon ang sahi sining attitude sa isa ka barangay official sa diin nga involved diring barangay kapitan. But gusto ko lang klarohon tanan nga imo nga isa-isay sa mga gabi allegations ini based sa statement man nga nakalap ninyo kag sa mga witnesses. Abi. Mga witnesses, sir. Yes, sir. Abi, isa-isay kami, sir. Ikaw magulang or manghod sining victim? Magulang ko na sa aking kastigo, sir. Hindi talang paglawagon ang ngalan niyo, sir. Edad lang, sir. Apilang edad niya sini? 27 na so, sir. Pero ang pamisaro niya bata, sir. 27. Siyempre, dalaga. Ano? Kaya may diferensya siya. Okay, sir. Isa-isay kami. Ano ginatabo siya? Kaya base sa witness, sir, nga nag-atag sang testimonya nila sa amon. Si ang manghod ko, sir, tulog na agin bukaw yung aging kastigo. Tulog, ginpukaw. So, din siya katulog? Kastigo, ayun na. Ara sa purok naman sa dalan, sir, sa dire sa barangay naman, sir. So, sa dalan. Meaning, medyo nagalagaw-lagaw ng utod mo? Kaya manghod ko, sir, pagbata na inborn na abnormal kaminsaron, may tinion nga rin sa balay, may tinion nga gwa nga hindi naman maibaluan, sir. Okay, pero... Amo na manghod naman. Sige. Kaya may diferensya sa paminsaron, sir mo. Sige, diretso, sir, mamati ko, sir. Go ahead, sir. Tapos amo to, sir, may witness nga nakita kung paano yung naging kastigo, nga to sapat naman manghod, sir. Gagalibion, gapangayo, sandabang, galibion sa kasakit, nga tama na. Gapangayo, galibion, nga gapangayo, tabang, sir. Tama na, hindi na pagsakitan. Kay babatian sa mga witness kung ano ka baskugang nilagbong sa pagkasigo sa utod siya. May ara kami witness nga isa pagiter. May kadina pa na sa gibugko sa kamot niya, giging kasigo, naging bundak sa kon mangod. May kadina sa kamot ni kapitan? Oo, ang gibugko sa kamot, naging bundak ya karon na. May kagamo man ang bald sa utod sa gatugma sa witness, testimonya sa ako ni mangod. Tapos ang isa pagka witness, sir, may nakita pag sila nga tinidor ang ilatari sa kon mangod, sir. Tinidor nga gin? Oo. Ang ginatay sa kon mangod. Ginataya. Tapos ginimunan ni kapitan, sir, samtang ara sa impluwensya sa mga lubog nga limnon. Hubog si kapitan. Hubog si kapitan taging sulong yung pakamili sa balay, sir. Nga pag-aon pag ginamangod namon, di gusto yung sakit ton. Ang ining babae man. Babae nang utod namon, sir. Okay. Ang sakit ya. Saan o ni natabo gani, sir? Saan tabo na Sang kagabi na, sir, mga lason si 40 sir. Sa mo na nga oras, bugtaw pas kapitan, ano ni siya ga ruling? Kay-inom, sir. Kayo-bog sa sarginom sila bro. Okay. Anyways, daligid lang. Gusto ko lang isa-isahon, sir. Pasensya, gida. Nasaysay mo ng iban. Pero, una, ining utod mo, las 11 sa gabi, ara sa gwa, ini siya, gatiner. Oo, sir, kay Galagaw, sa kislangan, hindi na mo biluan bangod sa diferensya sa abnormality ng ipamisaron, sir. Okay, pero may mga bayo, man siya kompleto, malani sa bayo niya. Kompleto na siya, sir. Kompleto na siya. Huwag masaga, busaran ka pa nakita, aral, silid, sir. So, may time nga makasinggit, sir, pero may time man ang halinong sa. Okay. Pero ano, gid bala ka budlay nga sindiyon, na abnormal ako mutod. So, sini nga panahon, abi, sir, nga ari kita sa ECQ, may mga curfew kita, maulo istorya mo ning utod mo, gina-istorya nyo man nga ti bawal ka magwa, amo ni kinsindi man siya. Oo, sir. May time na sa sir nga buton, sir, hindi na sa magpuli. Biskan si daw si sir. Biskan si Cap, hindi nakapapuli siya. Biskan mga tanod, sir. Hindi nakapapuli siya. Ay na diyan namon, sir. Ay na diyan namon. Apato na namon, sir, sa magsabaw. Nasa mapuli lang sa balay. Pero ang iya namang gawi, sir, magwa na sa hindi namon may baluan. Isa kagawan, gagawa na sa patulog kami. Amo nang gawi, sir. Kaya normal, sir mo. Yes. Amo nang gawi, ya. Amo nang pamatasan niya. Hindi niya man napala, sir, ang ibata sa normal, sir mo. Yes. Pero sa pag-insindi ko, ganito gabulig, manigani kay mama mo kung kaisas balay nyo? Gabulig. Pisa na, sir, gabulig sa Pongas Pinggan, Banglaba. Amo nang ibus ka na mo na, sir, ya.
Pero mambal ko yung mapuslan para sa kita sa mga normal nga mga tao eh. Aha. Oh, bisan ang balon pa naton nga hindi na gid siya nimo mapuslan abi sa gawain sa puloy-an pero kay ti utod mo na tawo man Oo, eh. din sir. Hindi Tao na dapat sir. hindi dapat nga kastigohon bisan nakasala pa. Oo. Anyway, so kagabi Oo. ano nga agin kastigo sa gin palapitan sa ni kapitan kag ano gin mono nga papulion ano nga sitwasyon. Kaya base sa mga witness nga nagtestimonya sa amon sir, tulog lang ang mangod ko. Di po Okay. kaw na aging dito ang umpisaan kasi gilaga siya pa na sir. Ang mangod ko na ngayon natabang sa kontiyo. Ay kung wala lagi tabangan sa kontiyo, ambot lang sir. Kung diin subong ako mangod, siguba na kutsura sa mangod ko. Kaya ang pagkita naman sa mangod sir, tubuan na ang mangod mo. Tapos ako ng bukol sa ulo ya. Ang untoy na utod ka na. Tapos na daw pa ng kultura ya. Pero si, Ako na sa babae pa na sir ako mangod. Boy man ay kasarang ibato nga ginamo nga gina. si kapitan lang gin isa nagastigo sa dire or may mga upod pa ni siya. Ang may mga tanod sa upod sir. Pero ang testimonya sa mga tanod, ang mga tanod sa nagambal mo sa amon nga ginapunggan nila sa kapitan pero hindi mapunggan si kapitan. Makastiguan sir namin. Ang ako nutod. Medyo bulubas ano man basta ang palayag sa mga sa witness to bulubastante si kapitan. Bastante good sir. Tapos nagsulong pa din sa balay namon sir. Anong ginahimo na sa balay nyo? Nga gwada, so gwada. Ginapagway pag kita ko nutod. Sir, mo sa kintabog ko sa sir ko sa kumpon kay para safety na sa pamilya ko. Napapapwesin na lang. Kayo bugid sa mo. So pagkatapos naglakad man lang si kapitan. Ara sa nagdakat sa barangay wala sir. O dito sa Bakal-Bakal. Pero kagabi wala ka mo abi kasabtanay. Why sa ba why gipunggan ko lang emosyon ko sir. Pa ginadumdum ko man ang safety sa akong pamilya may mamangod ko. Yung mga pamilya mo ko din ano. Kapalaka mo para matawain lang papasan nila. Okay, naghililipos na kamo sa sulod to daw kumaga daw hulat na lang kamo. Naglilipos sa palay sir para tawain na lang. Gabi naman mo. Wag mas kapitan mo. Ano sir may ara kamo sang gamay nga diferensya sa pamilya ninyo kag ining si kapitan? Why sir mayo ay kami na sir dako respeto naman na siya. Dako pa na gani ang amon nga ano. Siya pa lang yung kumpanya namon sir magdaog kapitan. Kami sali kami siya sir mo. Nakita man namon nga disal sa pagbulig sir. Sibot kami nga amon ni subong yang iya pang gawin. Si kapitan pero may hubog ano nga sitwasyon? Nam sa permis sa ano. Kung bay sa ganun, hindi mo na sa hubog sir pag ano isa ko nga utod. Okay, so kumusta nakapablatter na kamo sa pulis ini? Nakapablatter naman sa amin sa sir na wala naman sa medical. Kumusta na ning imo manghod subong? Ang utod ko subong sa gibatyag sang sakit sa ulo kagilingin kagaluya sa subong sir. Okay, sulit ko lang ini siya ginampusan bato no? Way na sa gilampusan bato sir, way man na ebidensya. Way ebidensya pero suno sa mga suno sa mga witnesses sir. Grabe kita pagkastigo siya. Kastigo. Okay, una na bakit-ang ko to do okay na do nag-chat sa akon. Ikaw to sir no? Ronilo sir? Ako to sir. Ikaw to do naka-mention ka to bato or nakitaan ka man to sa posting nyo man ano? Why ko to nag-mention bato sir? Away ka man to naka-mention ano? Based bro sa mga nabasahan ko to ano? Diba, malanta sa witness. Okay, sige. Pero basta gin kastigo, gin siya. Yung kastigo, gin sir. Okay. So, may mga pictures kami da, sir. May mga pictures kami da kasi makakitaan. Yes, ara nagakitaan subong sa amon sining Facebook Live sa sinimat niyon, no? Ang imo sining utod. So, anong gusto nyo matabo sining sir? Asa ko lang sir, sakit na mo tiyagon mo, miska na mo lang na utod mo, pero utod mo na sir, gusto ka tugo galatay sa inyo mo. Oh, yes. Gusto mo naman matagan, gusto siya, sir, naman mangod sir. Kasi siyempre sakit pa tiyagon sir, kay abnormal na bahay pa. Why say kasarang ita kusog mo ya kumpara yasin mo. Sakit mo sa kada sapat. Gusto naman gusto siya gid sir. Bisan gani nga may diferensya pa na o kung wala man, kung nakasayop ang tawo, wala niya deber sisin o man nga otoridad nga magkastigo sa tao na unless kung ina nga tao mabato sa imo. Sir. Kasi no pa din justification sir ya why isang sino nga politiko o tao ang may right yang itagaan sa batas siyang masakit sa amo ng mga tao. Okay. Pero subong secure naman kamo da kay base kagabi dan sinulong kamo ni Kap hambal nimo. Why kami kabalo kung secure kami di sir pero kung malain matabo sinyo kabalo naman na. Halalong kamo da no. So anong gusto mo ipalabot kay Kapitan Abe base naga-monitor siya sa niyon? Amo na nga asakitan gimi sa ginimo ya ka nakibot igem. Sa Ginoo nakabalo sa na. Hindi na kami magambal kung ano. Basta dala namon sa legal ni. Yes, ma-file ka mo sa nagakaigo nga kaso gid sini. Sir, kung ano kitang dapat sir.
Aha. Sige. Sir Ronilo, din ako magpalawig pa kay gina-try ko nga makontak si Kapitan. Try ko nga malambot ko siya, may numero ko din niya mo. Pero kung nagamonitor malang si Kapitan da Sinimatrion, bukas ang ato nga linya sa 4343861. Kay pamatian taba ng side niya no? Pamatian taba ng side niya. Okay, sir. Kung ano giblang natabo. Galing kiti kung pamatian tang statement mo, duway naman siya ibato. Padiri kiti una-una daan. Tawag naton, may diferensya sa una-una. Pagkatapos, babae pa, bisa na lalaki pa na gani. Inakon basihan tang witness. Pero pati antaman karon sa Kapitan kung ano ang natabo gid abi, no? Sige. Yes, Sir Ronilo, salamat sa mga time and gabi gid kag nagsalig sa Action Radio. Sir. Salamat din, sir. Yes, sir. Salamat gid. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Las 7:35 ang magulang mga kaksyon sining 27 anyos nga babae may diferensya sa huna-huna. Kung nakalapas gimanabi siya bisa curfew abi, tidris Bacolod Action Oliver purti kadamo galilibot di nga may diferensya sa huna-huna. Ginalitratuhan pa na sa ibang gani kaginakantsawan sa ini sila way man ni mask, way man bayo, way man ni matapikan COVID-19 Wala sa may nagahilabot, wala man sa may nagakastigo, wala mga bayo, tiyari kompleto pa ni ganyo. Anyways, karon pamati andas Kapitan basi malambot ko man lang. Try ko gid nga tawgan siya. La City 36 sa aton pagbalik standby sa aton sa mga viewers, sa aton sa mga listeners. Gatambok ang akon man ton nga kaugalingon makit-an nga ang viewers ta tag 600 no umana no. Action JM no. Mansig malang ni Online sa Way pas Kapitan Nga kwan pa lang. Sige, ma-commercial ka Action Oliver, gulat-gulat pa sa Action Oliver sa akon. Pagbalik ko, ang Kapitan, di lang ko ka-promise, pero try ko. objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan.
Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balance
nadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 7:45. This time, gina-endorso to sa inyo ang DTX 500. Damaning dako nga bulig sa aton sinikaw galingon. Kung nagataas dang imo sining sugar, kuha niya na, ipabawasan niya. Ano? Kompleto pa ni sa management liver detox, limpyo dugo, kag iban pa nga makabulig sa imo kaugalingon para malikaw sa naman nga sa isang balatian. Action Firing Line. Patinin nyo lang DTX 500. Sige, dali gid mga ka-aksyon, maperte nga mga reaction sa aton sa nga mga utod diri sa Facebook Live, ano? Kung basahon ko ng iban, ang iban di ko mabasahon, ang medyo brutal na. Halin sa kay Roland Docado sa Libertad gani, ga sinugat, anay lang ang may agi pa nga buang nga panampa, wala man gani gin kastigo, sir. Oh, sa Libertad ko may buang nga panampuyong, nabayaan mo lang. Huwag kang idayahang pon iya. That's why nga kon kasugata ka mo da may diferensya sa una-huna. Plagyo ka mo. Kay kamapungkuyan ka mo da. Pirdigi ka mo da. Baslan mo na siya. Ano man ang iya animos na ba? Oh, si Mark Ayan rin doon. Nabalya, good evening, Subraya. Monitor kami diya. Oh, kilala yun ng interview. Tagli. Salamat, gid. Si Arlene Magbanwa, Lois, ang grocery store gin tagaan discretion if ma-open or close sila on Sunday. Ani Oro, ayan, toda sa Sunday kinga, sa nagligad to ang Kmart na gani sa may Burgos, bukas sila. Dito to ginluthang ang isa ka mga taga-barangay Stefania. Nalathangan sang security guard kay nagadalagan, di ba padakop sa pulis, ano? Si Annie Osorio, good PM Action Bry from listening here Victoria City, pa shout out lang, no? Nagapabati kami ni James Hans Tata, salamat gid. Si Jack De Leon, PM, Bry, kapitan nila hubog, basi may TB na sa isa man na guro katig aman bagol klase kapitan. Hindi pasabton si kapitan. Kaya katawag ko na sa numero mo ba si masabat mo blaw, kaya gasabat si Kap. Si Dong Loy VT naman, Action Brian, ano klase kapitan man? Wala gid kaluoy ba? Makasuhan gina siya, Action Brian, para maleksyonan na. Na siya, hindi gid mayong ginbuhat niya, tani mapriso na siya, kapitan ka. Si Lori Anthony Risco naman, ang buang di sa balay guba dire sa Araneta Street ginapabayan lang na iya. Okay man na. Gani man. Si Dylan Abiliana, si Ron Jor Forts, Action Bright, good PM.
Mangayo lang kami update sa duli paano ang hindi madala sa mga empleyado kag wala man naka-avail sang SAP. Hindi pwede makapangayo ayuda. Salamat. Ang duli to nagpa-stop to sila batod mo kay naubusan sila pundok. Mahilom Janrel. Good evening, Action Brian. Monitor kami ni Barangay Pandanon, Bascog, Kagida. Salamat. Thank you, Gid. Si Albolba, Batangas, Balicia. Good evening, Action Brian. Bao, ka very good klase. Amay, ka Barangay Kapitan. Nami klase Kapitan. Bunga klase Kapitan eh. Si John Carlos Silab. Good evening, Action Brian. Monitor kami di sa Takuling. Ni siya mo salamat, Gid, pre. Si Joffy Colingco naman. Bao, kundi rin na siyang kapitan sa lugar ko. Hay, mga langit. Si Yosek Dinyo lang na tatapat niya. Mabuti pa ang hudlom na naging kapitan kisa kapitan na naging hudlom. Do mga istorya man ni Eddie Garcia, no? Nga mga pelikula, no? Sige, salamat gid sa inyo mga kaksyon, ano? Action Firing Line. Actually, gina-check ko si kapitan, gatawag ko sa iya, pero way sa gasabat, no? Sige lang, tingwaan ko ginakaroon kay basi, paman lang makabugtaw siya. Hubogto ko no gabi mo. Diba si way pabla ka move on. Basi na overhang, hangover bla, no? Sang kahulugbon. Pero nga hubog kakapaw, aligasyon pa malang niya. Una-una may liquor ban kita. Ikaduha, kapitan Timo, dapat galibot ka na to secure sang area nga wala sang may nagalagaw. Feeling ko nasawayan ining may diferensya sa una-una mo. Tiway nagpate, ti may diferensya gani mo. Ti mo to kinastigo. I'm sorry kay nahambal ko na pungkuyan ka ba to, but based sa aton sa initial nga pagpamangkot na pungkuyan ka ba to, but according sa utod wala hindi siya siguro gidman nga napungkuyan. Whatever, napungkuyan man, natampaan, nasumbagan, gintayaan ka tinidor, ano nga sistema, sala gidyang ginhimo ni kapitan. Bisan din dalon nga korte ni, korte sa NPA, may korte man mga New People's Army ta, korte sa gobyerno. Ang balko kay nagatikang ka palang sulod niya sa purtahan niya, may judgment na si imong. Anyways, taga-anta chansas kapitana. Kag ang korte na bahala gidya pamatbat sina DILG. Ang kaangay sini ka kapitan bla palawigon ta panis pwesto ni kon temprano pa way pamatapos ang COVID papapuhayon tanan ni. Action Firing Line. Hindi man namin ginimo mo ka pa. Pero i-reserve ko ring iban ko nga komento sa imo kay way pagin man ta ka istoryahanay mamati man ko sa imo mo. That's why nga dira lang ko anay asta. Now dira lang tanay asta. Hindi kita gusto yang nga maghatag sa mga madalom-dalom tali nga komento sa imo nga way takabati sa imo sini nga side. Kaya hindi man tayo tag pamatbat gid sa imo mo. Pero kung basahon ta ang komento sa publiko, sobra pa sa korteng yaw-yaw. Action Brian Borden. Action Firing Line. Kantuan ko na action liver this time si Congressman Greg Gasataya sini nga gabi. Kay kamalo ka, ini na biktima man siya sang, kung pamatian kung terminolohiya niya, biktima sa sang pagsabutahe man siya. Kay sa sumag kag Punta Taytay, may mga naglinya naman nga bangko. Tudong mo gid nga mudos man. Didto iya sa Handumanan, Mansilingan kag Felisa, sang nagligad nga simana. Naging pabutang ang mga bangko sa dalan, kay kuno maabot kang managtag ang grupo ni Congressman Greg Gasataya. Pero wala to kaabot ang kongresista, kaya wala gani schedule ang kongresista to mo. Si Congressman Greg Gasataya nagapanghatag gid man niya ayuda sa publiko. Pero may schedule na sila kag before sila magadto sa mga barangay, according to him before nga na-interview ko ni siya, naga-coordinate siya sa mga tao sa barangay, way sila lusob lang. Timiga una to ya nga nagapabalo according sa nakuha na tong information nga maabot to siya pero way to sa schedule. So nagluntad or natabo sini, wala to siya kakadto, ang result dinabulay sa publiko. Online sa Firing Line. Pero dugang tapasaysay, we have on the line Congressman Greg Gasataya sa Bacolod. Sir, good evening. Action Brian, yung gabi mo, may gabi kita itong duwat ka mga tagpalamati. Daw suki tiya kung Greg kada Sabado may ara yan nagauna schedule to sa mga barangay till as kung ano ginatabo naman siniliwat man. Amo gani Action Brian. Actually, aga pa kaina may pinanawag na sa akon nga pinata ka mga kaabyanan sa area sang Punta Taytay kag Sumag, no? And then
ang ilang nga pamangkot kung ano oras kumabot. Siling ko wala kami schedule for sumag kag Puta Taytay kay na ang amon nga schedule was Villa Esperanza sa aga kag sa hapon sa SP Village, no? Kasi siling namon why kami announce through social media or wherever or may makanto dira na manghatag. Kaya as I said, sila ko organisado niya ang pag-release. Kagway niya sila nga may malabay na dahil nga sa lakyan ng kambal nga agwa ka mo dahil manghatag, hindi na pwede. Kaya tungo dali kita sa quarantine. No? So, pagkabalo ko, sila ko tiyari naman, gin-check sang iban kung makilala dito, kag nagpangwa picture pero again halin sa Punta Taytay hasta sa Sumag naman hasta to sa punta sa may Tapit High School kag pati sa highway. So gipausisa ko kaina kag ang information at around 7:30 to 7:40 sang aga may isa ka kasakay sa motor nga blue nga mo gidyang kumadto sa isa ka purok, no? Nasugata ng isa ka persona. Kaya nagambal siya, nga niya pagwa na kamunda sang bangko nyo, kaya makadpudi si Greg, mga hatag, na pila bangko. Kaya mga pobrita ng mga utod, nag-ginual man. As early as 7:30, 7:40, nagsugod niya pangutang until nga nag-ulan, nag-lain ang simpo, pati liwat mga senior citizens na ginawa, same thing. Tapos sa Punta Taytay, may araman, lain naman nga grupo ang nag-operate man. Although may ginahambal sila sa akon sa lakyan, subong masin ko silang i-confirmahon talang anay. No? And then, nag-coordinate na ko kay Kaprad niya. And according to him, correct man sa Sumag, nga may nagasulod-sulod sa mga subdivision, hindi lang yan sa main road. Sa mga subdivision, may nagapang sulod-sulod ng mga nakamotor. Na same Japon ang patalang informasyon, nagwa na kamabutang kamo bangko. So basically, this is organisado. Hindi sila nga miscommunication or quantity. May mga tao testify na may nagpalapit sa ilamin nagkadto nga motor nga mong nagambal nga magbuwa na kay maabot kami. Okay. Sa sining situation ko Greg, may ideya ka na. May ideya ka. Although of course di nato ma-mention dire kiti ga-investigate pa man ang ikaw ang imo sining mendira. Pero may mga ideya ka na gid kung sino ini nga mga personalidad, at least kung mabatian nila sa mga gabi, medyo matahap naman sila kiti hindi niya manami nga una-una intuon mo to mga tao to sa gikahulat tapos waay ikaduha gininto mo ang tawo gin sabotahe mo yang kongresista do kadamo sang nahulan ba sa ila sa nga style kong Greg, sir? Yes, actually Brian, napangidabla panghalit gidya no. Primera best intuon mo yung tao pagwaon mo tipin sarabla na nga halit ay iban gadinalagan ko no balik paglabay sang makap gadinalagan pabalik yo kadala quarantine pass tapi sarabla nga halit mo ya si mo isig kapariho no. Magtakwa na may na-identify naman kami na pangitsurahon, pangidaron, siguro drati medyo na mapadalman na lang natin ina nga mga butang plus pa ang isa ka gingamit na salakyan. So napang matamat naman napang identify. So ini nga tao, Sir Greg, amo man didto man sa Mansilingan handumanan to nagligan nga si Mana. Siya man ni gyapon. Lain nga grupo naman yan dito sa Piak. No, identify naman namon kung di nagalin, anong ginsuguran, na pinpoint na, no. Lain naman nga lain nga mga persona. Okay, so anong plano mo si Sir? Like for example, si COVID, why naginman sa sunod ng mga binulan, ma-file gikabok case, anong sit up siniman? Gin-request ko na ang atong PNP, no? Mag-conduct sang investigation. Ang atong di primarily is ang risk go bala kinabutang mo sa pumuluyo. Mamuling akon gid ya. Mugid pinaka rason. Ang panghalit pagguba sa aton nati duna na especially para sa unara na ya. Hindi kita na maggo sina. Batang aton nagid ni sinang gina expose production bray ang atong mga kauturan senior citizens mga kabataan. Ito miserable kay na may kilala kita nga isa ka nag-text kita to papunta man sa media. Kaya Greg ang iloy ko aga pa inabukaw sa mga puya pinang mabitbit mangko pagkato sa dalat. Miserable na nga halit. Kung ang ilaya is labugayon ng kita
ang ila iya manghalin ta sa aton kay para mangakig ang tawo, magsunggod ang tawo, maguguon kita. But ang point is ginabutang mo sa risgo ang imusin ka pariyo action bray tuman kita ya tuman gina ya ka delikado kag ang ila ginay mo. Kon butang tabi pamulitika ning iya ni do kalayo pa man sa 2022 ay patakalampuwa sa COVID-19 nga problema ni gani Law sitwasyon. Correct. Kung kagway kita kabalugan kung di ni padulong, siyempre, no? Matang point dati, gusto lang gid nila yan, gubon kita. Mo lang gid na yan. Kag at the same time, hindi na lang hindi ako magpalakot. Sige, intindihan natin. Basta ako lang guys, na, no? Yun lang gid gusto kita lang gubon bala. Natin point ko, himo kita sa naton obligasyon, hindi kini no longer as representante sa Lone District sa Bacolod, kundi bilang isa na yung katamo, Action Brian. Yes. Kaya ang aton subong hindi na niway niya sa titulo mo, kung ano ka, anong posisyon mo, or bid ka. Kundi, ang aton malatyagon sa aton sinisig kapariho. No? Kasi kita, pasubong ang pagbinuligay, ang bayanihan system, ara gid, no? Tuman na kitaon gid. Kung makita mo lang bisan sa social media, bisan sa Action Radio, kitaon nga kadamo sa nagabululig Action Radio. So each one is doing his or her own little share sa pag-away naton sa COVID-19. So this is already beyond our respective positions or respective functions, but this is for the preservation of humanity. Action Radio. Yes, nakita ko di kaluluoy ka man gani kay Ginablangway kay mo sang ginasaligan nga pundo, kay tiway ka man pundo, gasalig ka lang sa donations, kag gumaga daw ginapalakat mo lang para maglabot, inispuloyan sa mga tao. Pagkatapos sa butahion ka pa. Daw mo na lang ikon wala donations, iling si Congressman Greg sa tayo, din siya mapulot man, kay ni siya ma-lawmaker, ini siya ni siya pundo, ginasaligan, kundi ni siya mga kayo sa national office to, Kong Greg? Kaya ang tanan, to subong tukod yung bayanihan, to yung Azuan Act, tanan nga mga funds from the local government, from the national government, gin-download sa LGU. No? Kasi LGU, amo niya ang kwagin sa subok mo, iyagin niya role sa local government unit naton, pagatubang sa pag-deliver sa mga released goods, pamakal sa mga test kits, so on and so forth. No? So kita na iya, ginasuportan ta na kamay na sang lain, ginaproba namon sa Kongreso, nga all funds from the national agencies kangay sang gindugang 1 month equivalent to 1 month ka era, no? Ang social amelioration. Tatanin na funds were downloaded. Although, may mga nagkalabilin like DSWD, may pundo, ang DOLE, may pundo. But hindi mo niya pwede nga kwaon to, pag panagtag sa kabarangayan, Action Bright, no? Kaya may proseso na diraya, hindi na siya pwede. But ang aton, pasalamat lagi kita, no? Kasi despite ng limited resources, no, damong gid bululig sa ato nagpatay dagan ni pagkatabo sini sa ngaga pagkahapon may tumawag sa akon kag gipabalo naman kita nga nagdonar naman to isa ka gatos ka maxes ang kwan sarabla tungod sa ila ginahimo nga ginalamugay kita damo kita nga mga utod pinangaso aton kaya importante lang gidya is ang aton lang gidya nga tinutuyo mala sa isa kag isa nga magbinaligay kita sining tion sang crisis kaya iwaton ko na ngayon malaking bay kasi ang amon na ginakatagabulig simple man lang si Action Bright, no? Hindi niya tiner tatlo kadlaw tapos yan makasalbar ni isa duwa kalanaan siguro tatlo the most kuti ang amon is beyond the food na ginadulong naton sa aton makauturan but kinapabatyag namon there is hope, no? May hope kita sa pagkatubang siya crisis kasi may mga tawo kaangay naton tratanan na nagabulig sa aton sinising kapariho so sining nga mga tinion. May ano kabi, may bibilog nga manok abi. Yes, mas namit ang manok sa tinapa.
Oo. Kung isa na nung naging lang yung action, Bray, amo to ang bang gani nga, the other day gani, may isa ko kaiyadas, kasal nga, nga maninoy, mabulig ko da, ko ba, salamat iyada, padulong sa 60 kamilong na pinya. Di ba? So, pagka na mo sa dumanan, nangatag to, may hatag may dalang pinya, may nagtawag man sa grupo, hatag mga itlog. So, anything action rin, why kami gaisip kung ano, basta anything ginasalig sa amon, ginalungan din namon. That is why nga iban, matingala sila nga away namon bilin, kundi hindi namon pwede ibilin. Kasi ginsalig, ginasamon, so ginatinguan ginamon na ma-deliver na house to house. Kaya kami ang accountable sina sa mga tao nga nagsalig sa amon. Kumbaga, kung aton gid padalman ini nangin nangin instrumento lang kamo nga mapalabot nila sa mga tao iti may connections kamo iya ikumpara sa ila. Inisyatibo na lang niya sang imo sini nga good office iya para maka-provide sa imo man nga bahin dira kay na mention mo kay na LGU gid may load sa tanan-tanan nga program sang gobyerno to the community as a congreg, sir. Yes, actually, Brian. In fact, hindi lang kaya ako, halos tanan nato ng mga elected officials mulig in their own way tinguwa man nga makapamyantiyan makaatag pamyantiyan sa aton sino mga kauturan ako nga in the same way mo man wala labuti ikuan na digri kuot sa mga pisa sa bulsa mo so may magkinanglan ng mga balaklon kuot kanid kung anong pwede mo mga gamit sa mga pundo, mga private, international. At this time mo yun ni-isipay, i-atag mo, kita mo nalatiwag pang bulb action drive. Hindi kita kabalo kung basta diin ini ang atong problema. Kag buhay isang garantiya, kag assurance, kung anong matabo in the coming days, in the coming weeks, in the coming months action drive. Yes, okay. Ang imo ipalabot, Kong, sa Bacolod nun again, basi next week, may di bago naman nga sabotahe sa imo dakong? Mao kabay pa hindi na no maluoy makita sa aton sa mga kauturan gid no kapangabay kita no liwat ko naman ihambal kada pangabay gid ko pinagi sa inyo sa Action Radio na sa aton nga mga kauturan liwat naman ihambal na palihog kung may magpalapit sa inyo nga naka mga tao da nga hindi kilala ka magambal na makanto kami hindi na kamo palihog magpati no tulaton nyo kay si kapitan nyo kagaorin nyo barangay Kagawad through sa inyo purok President, amuya ang mapabalo kung makadto kami schedule kami sinangadlaw. No? Kasi matas possible, hindi kami luyag na mag-create malangan daw may pista kasi nakapurok. Hindi ka mo magwa sa balay nyo, hindi ka mo magdala sang mangkok ni sudalan. No? Kay malibot kami house to house. So, dahil kinatabo to sa paglaom, tinahuman man to action drive, no? Pagkatapos to kumbarsiya, kaya tugod parts ng mansilingan, natapos to namon I think daw 2-3 days ago no naubos dito tatanan ng mga purok mga sinda na labutan din sila although may nagkalabi din pati pila ka mga purok sa silingan matibay man day balik ka naman sila para matapos na tanan natin so kapag nabay lagi kita pa hindi kita pagpati-pati sa kumpisin o dira especially subungan nakita nga ang ining paglabugay sa aton nga organisado na gid kay may mga tawo gid nga nag-testify kay ina na may nagpalapit sa ila nga nakasakay sa mga motor may isa man nga sa piya ka lugar sa lakyan ang ginagamit so meaning this is an organized effort para lang mangalit sa kanisa. Puwerte. Anyways, good luck sa imo, Kong. Pero agamay lang gid Kong, anong pananawan mo diri sa Bacolod iya sang ECQ after April 30 may kaugalingon ka nga recommendation abi for the LGU sa Kong? Action Bray, ginatugyan ta na sa wisdom sa syudad with Mayor Bing and then sa task force with Vice LC sa pag-determine ka naging-create naman nga exit conference team no sila ni Councilor Baribar nag-attend man ko sa meeting last kahapon balatok hindi ko mag sila or Thursday no naka-attend kita sa meeting sa government center so may proseso naman na gina-imo sila subong matang ako lang yung simple nga pananawan dira we still have about 100 plus no if I'm not mistaken ka mga pending test results the sooner mabalaan ta kung ano ang resulta sini is advantageous for our decision makers no so sometimes pani resulta sa situation siguro
hindi kita anay although kinanglan pasang if ever himo desisyon kaya naghambal ang national government through the Interagency Task Force na kung ano ang rekomendasyon dito, ako na pagkasundon rin. Kaya recommendation sa IATF is for general quarantine. No? Kaya kita ma-include sa mga areas na tuman ginabi ka delikado, no? Which is maayo gidya, favorable gina sa ato. No? But siguro balikan kong punto, mas maayo gid may baluan ta kung anong resulta sa siling pending na sobra shin until unless no wala na resulta dapat ipit-ipit siguro anang sa Gyapon ang ato na patigayon siyang quarantine diri sa syudad sa Bacolod. Sige Kong, last na lang giniyo si COVID Marie gali, kilala mo ni Kong? COVID Marie? Nakita ko kayo na sa inyong post. So, last April 13, naging ginbunag. Dalagin lang. Nadula si Kong Grego. Kong. Dalagin. Balikan tabi si Kong. Dalagin lang. Pasensya, gid. Ginmono ko lang ni si COVID Marie kay na share man sang account ni Congressman Greg sa Tayabla. Tinagakampanya kami di subong sa Action Radio kay ang tatay sini e-bike driver, no? Ang asawa ti plain housewife no? Ti medyo nagkuan bla problema nga way isang way isang kantuan gid wala bakal diaper. Ako Kong Greg, pasensya na utod kita. Yes. Action Drive. Yes, Kong Greg, go ahead. Yes, nakita ko to kayo na sa inyong post na may isa ka baby diri sa Bacolod na ginhadlan COVID Marie. Kung gusto yung magmaninoy, pwede kita ka maninoy sa Action Drive. Pwede ma-intra ko. Oo. Kung willing ang ginikanan, hindi honor for us ka magmaninoy para sa kay baby COVID Marie. No? Yes. Alang siguro ang Action Radio kay for sure makalabot pinasakon man. Yes, sige Kong, pero at least amo na nagamuno ko ni sa imo kay nagakampanya kami subong sa iya, makabulig-bulig kami sa e-bike driver nga ini. Siling ko basi may arara si Kong da, no? Sige. Ipa-facilitate ko through you Action Drive hatag makita sang bulig no para dira sa iya kag session ang Action Drive. Pasensya gid Kong Greg na dali mo sa mga gabi. Pasensya gid may gabi. Wala gid problema Action Drive anytime na lang kita dali para please mag-assister kag mag-bulig no. So aton kag apon sa aton na pumuluyo sa dati Bacolod bisan amo na ni nga paglabugay sa aton hindi niya makapauntat sa aton sa pagpadayon sa pag-bulig much more sa ilang ginahimo sa akon at challenge pagid ko to continue kay kabalo ko there are thousands and thousands pa ka mga pamilya diri sa Bacolod na kinanglan gid sa aton sa bulig Action Drive. Salamat Kong Greg, may gabi mabuhay ka sir. Thank you halong kamo salamat din. Thank you sir. Action Firing Line. Congressman Greg sa tayo mag-action sa Bacolod, lain naman nga term ginamit ni Action Oliver. Hindi na ang sabotahe daw kanami pamatian, no? Pero labugay daw kalaway Untatin nyo na please lang, no? Arit na subong sa panahon nga nagapakig-away kita tatanan sining COVID-19. Actually, wa isang hambal naton nga makahibalo kung anong dangtan ginaton sini mo. Di kita ka-predict, dire kiti amo na nagligan adlaw kibot kita may nag-positive na. Nabi naton sulhay na kita. Ang sitwasyon kita mong bayanihan ak gani subong ginatawag nga heal as one. Mag-isa kita, ano? Mag-isa kita pagkatapos bayanihan gani mo. Pagkatapos may nagapang sabutahe daya para gid lamang sa pamulitika. Action Firing Line. Hindi na pwede anay subong. Dito na kamoy agro umpisa sa pamulitika mo. Mga pila na lang ka months before ang 2022 bla nga election. Kiti whether we like it or not, the election is coming. Bado kwando Disyembre no is coming 2000. Ang election mabot ginaya, no? So mga panahon wala kita anay election nga huna-hunaon. Kung gusto nyo magpamulitika, gamita ang resources nyo dira nga magpanagtag kamo sa mga butante kay dira sigurado ko secure ang inyo pamulitika. Action Firing Line. Example big, konsihal ka da. Gusto mo yung nga pag-abot sa 2022 ng eleksyon, di ka na mga budlay.
sang sagi kag pangamangkamang kag pangampanya house to house panuktok kag magsulod to sa may kusina kag mag-abre sang kaldero sang sina nga puloyan may bahaw dayon man intrakaon pero pangkang istorya ginangilad ka man. Action firing line. Oh, iyawan ka konbinse sa butante nga butuhon ka. Oh. Budlay na pero subong panagtag ka lang panagtag kung may ara kada. Bisan magpungko ka na lang ya sa eleksyon mo. Madumduman ka sang tao. Action firing line. Pero kung pang sabotahe kag panglabogay obrahon mo subong, kag ma-identify ka mo sa mga tao da nga labogiro gid yang inyo ya, labugay gid ya. So 2022 basi manimuko ka gid ni. Oh, hindi ina manami. Kung sino man ni sila, kita nagaayo man lang. Imagine mo to Action Oliver gin pagwa mo mga tao sa dalan nga hindi gini pwede makapagusto gwa subong kun way kasang Q-pass nga ginatawag. Tapos may number coding pa kita. Kuno nga number ang dapat pwede makagwa subong tapos pinangkampanyahan mo to nga gwa kamuda butang ka mo to bangko kay maabot yang kongresista sa Bacolod managtag siya muni-muni muna. Action firing line. Igo murahon ang kongresista lipong ya kuway sa kabalo so way man kuya schedule da. Oh, kundi ang mindset sang publiko to sa lugar sang sumag kapunta taytay lain na karon si gasataya. Namo sinabla. Pareho man na basi may maghimo man sa sabotahe against sa Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, the same, no? Hindi ta na napagsigihon. Kay kabalo ka ining mga tao subong mga public officials sa Negros kag Bacolod. Puwerte maning palibog nila kung paano ini papason si COVID-19. Tilaktan tapaya pang sabotahe ti ano na yakron yaman. Ang lain na nablakon kamo yung matapika ni coronavirus da. Action firing line. Nang kamo nagalibot-libot da kag magsagi ka pang kuti sa iban nga mga tao. So next time, basi pala makahuna-huna kamo tatinyo na ha. Hindi ina manami nga batasan. Magbayanihan kita, mag-isa kita para magsulhay kita. Halos talan gani gusto na nga dulaon ang ECQ mo, no? Tigaling kiti naka-base ina sa sitwasyon sang lugar. Action firing line. Damo ang naghambal nga okay na kami dulaon ang ECQ, pero mas damo ang hindi gusto nga dulaon pag ang ECQ. Kay gusto nila nga kung dulaon gid man ini, wala na gid sang kaso sining nasambit nga si COVID-19. Na, ano pagkadula ni ECQ karon ko ng ibang to nga ginawa bitbit sang ilang mga bangko to matapikan to ka virus karon kung may virus na sila lugar. Kundi nagkalaubos to sila. Action firing line. Amo na da ang istorya, no? Sa mga barangay man, pumuloyo, kung may nagapamalay-balay da sa inyo, hindi nyo manang kilala, nga hindi manang tao, halin mismo sa barangay da mismo nga beach, W, barangay Tanod, abi kung sinong gintagaan sa task da, abi from barangay alone, hindi ka mo magpati da, no? Unless kung sugo na gini kapitan, si kapitan mismo may nga dala nga kasulatan nga mo ni, mapapardawa ay gidgura. Kiway niya ginapagwa, gidya mga tao, iya mo, gasulong na diyang manughatag. Action firing line. Kaya suliton ta ang kongresista, wala saya sang gin-download na sila nga pundo from national office, gani mo. Why na siya pundo ng kagalingon? Manog-ubra ni sila Action Oliver sang laye sang Pilipinas. Ti, kon ikaw isa ka kongresista, nga hindi kapisan mangayo kayo para ibulig mo sa constituents mo, ti way kagid di? Way kagid sa phone plakadlaw? Oh, ti kon mapadalman nyo, ang isa ka congressman, mahambala na sila nga ining highway niho, national highway. Ako nagpadihot sina. Siya lang yung nagpadihot nga nag-ayo sa DPWH. Pero ang pundo hindi na iya sa DPWH. Kung isipon ta wala na sila pundo gida. Oh. Siga sa taya kang iban nga kongresista nagapang pakilimos na sila sa mga lagko ang mga negosyante kung sino o kung isa ganiguro may gapanawag na sila nga kung basi gusto mo nagtaga may ari ko di o nagapangayo kayo na sila donations kag ina pahat-pahat na nila kundi nila ihatag ini sa mga nagakinahanglan. Objective action firing line. Amo nang istorya dira. Oh, kita mo nga kay ganito si Presidente Rodrigo Duterte kay si Leni Robredo, Vice President ng ngayo donations kag nagbulig sa mga frontliners. Sino man tong sugaw-sugaw nga abogado yasang kwento sa mga anti-corruption ni Bla. Imbestigahan niya sa NBI si Vice President Robredo kay kuno
dungan-dungan sa kuno nagaulo intra man sa inano nga sitwasyon. Ti hinabalan siya ni Duterte. Sa mayo ganin na kagabulig, imo ya pakasuhan mo. Action firing line. Oh, ti kundi porting ngirit ni Robredo ang balyagrote man. Kita mo ginahanap mo ha. Action firing line. Tiyan mo na, subong mag-isa kita, bululigay kita. No? Kung ikaw may ara, kada i-provide espiak balay mo da. Oh, kung sino may sulusobrada, i-provide, ihatag. Namo malang na mo ti ko maglawig pag initudo, tindira man problema, ginta ti ideya ang halos tanan-tanan. Las 8:19. Action firing line. Pagbalik ko karon na yoon ko sa action Jan Dia sa patrol. Sa kay COVID Marie, no? Si COVID Marie nga gingalanan nila na bata dis Bacolod. Paano ini gingalanan, sino ang nag-umpisa gid sini, paano nila madumduman ini ti COVID Marie, no? Do tanigin ngalanan. Pero apelyido is action J ko na tupas, no? COVID Marie tupas. Mo na siya, no? Sige, lahi lang ko middle name niya bla virus bla. Sige, check na nabig karon na pagbalik naton. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin Padayon ka muna kapamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morden. Action Radio Philippine Standard Time, last 8:27. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga, ginendorso ko sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon, pampabakod sa aton nga immune system. Life Extension Coffee Mix naman niya. Kita nga Pinoy mahilig kita magpangapi, do hindi kita mabuhi nga hindi makapangapi sa pagbugtaw sang aga, pungko, ang batasan tabla pungko sa ibabaw sang atubang sa ibabaw sang lamesa, may kape, kag pandesal. Di ko mga pinagimananta, diri kita sa may mga makuha kita ka benepisyo. Life Extension Coffee Mix. Pinakaunang kape niya nga may arasang vitamin D3, produkto ini siya sang Life Extension Philippines. Sa mga butika, baka lang kamo da, magkutan nyo lang ang Life Extension mga kaksyon or bisita kamo sila sining klinika diri sa GA Steben Building, Lacson Street. Diri lapit gid lamang sa Burgos, Lacson Streets mga kaksyon. Libre ang consultation sa mga medical doctors. Action Brian Morden. Action Firing Line. May nga bilang kay Kenmar Romero, naga-monitor diri subong gasubaybay diri sa Paris, France. Kumusta kamo da? Okay lang kamo da? Si John Arlos naga-monitor man, indi hamak bangko di sa amon gina. Oh, ay tuod ka, ano ginawa gid man kamo? Ti amako mo na. Ang tao suwod anya gutom mo, no? Need nila ang food. Ti pagkabalo nila nga mahinatagay, linya madayon eh. Gali kay Kwan na to iya ng patalang iyang information ay susko.
Si Carvic Holmes naman nag-monitor sa Cinema Tinion. Ophelia Galero Arce sa Isabela, salamat man. And okay, si Ray Mirambel, salamat man. Maria Gomez sa Kuwait. Harold Malacaste, nagpasumag ko gina Sir Brian Bao, kadamo gina sang bangko sa ikadalan. Gahulat tagaan. Ay, budlay no? Salamat gid. DJ pantawagi sa akon. Si Mars Flores Frias naman niya nag-monitor man. Salamat gid ano. Kasagnap mata Shanta Jin kuno. Sir, may ginaamo ko ni nga may nakita sa FB nga naka-comment pa ko gina isa kuno ka barangay kapitan sa San Enrique nagkastigo sa isa ka person with disability na nakainom lang kuno ti maaksyonan kay ban man subong ilimnon na i-shot tadi kina. Thank you gid na. Kabayng abayan ta sa Ginoo nga tapos na problema sang COVID sa kalibutan. Okay. Si Angie Tisaluna. Good evening, Negros Occidental. Good evening, Exxon Radio. Salamat gid sa pag-monitor. Halin kay Jolito Galo. Good evening, Exxon Bray. Greg Asataya, sir. Salamat bugas. Ginhatag diri sa Purok Villa Esperanza. Barangay Tangob. God bless gidrasimo. Ay ga-monitor si Kong Greg Subok. And sa piyak pangabahin sa aton nga cellphone, greet lang si Jillian Caburog. Bilog ka pamilya Caburog. Barangay 1, La Carlota City, ga-monitor live subong from Sunny Boy, Magsipok, Barangay Balabag, also ang Valley Bank, Development Bank sa La Carlota. Salamat gina. Thank you so much. Si Ray NSF, Francisco na ga-monitor man, Jinky Dagia, sa La Carlota, si Sir Dennis Richard Tiboroma na ga-monitor man, Rochelle Molina Hodet, salamat gid, Sheila Mikamurog Panerio, John Carlos Silab, alright, Trixie Ibosillo, salamat sa pag-monitor. And iban pa. Salamat gidrasin. Check ko lang patrol this time ang kaksyon na interasar malang kuning si COVID Maria, no? Nga ginbunagin pangalanan ni COVID. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon dyan, may gabi. Maying gabi, Action Bright, maying gabi sa tutanan nga mga tagpalamati. Siya ginamang hapon aton personal or other na interview mismo, no? Ang amay siyang isa naman kalapsag nga ilagin pangalan din naman sa karon pandemic nga ginatubang sang kalibutan, Action Bright, amo ning COVID-19 o kunang coronavirus 19. Dili sa nasaling ko na gani kung kalabanan iba niya ipangalan ng ilabata sa bulan. For example, bekon April, sa ginbunag, usually April naman ang ngalan. Kaya natabo reaction Bray, ining isa ka lapsag, ginmunag diri sa sulad sang Bacolod. Ang exact address isang of course, Bacolod City Health Office sa tong Abril 13, no? April 13, 2020, butsiringon Lunes, ina nga adlaw action Bray. Ang oras nga ginatag sa aton is 12:30 sang ugto. Katagiting init nabunag ining isa kalapsag kagin pangalan kay COVID Marie T. Tupas. Amo na yung ngalan ng sombray, COVID Marie T. Tupas. Ang COVID nga name, of course, ay balong sa tanang din kuha ini sa ngalan sang pandemic subong. Amo na yung COVID mismo ang sombray. Sa aton nga pagpagigangot, no, kay na sa amay mismo, sining ni COVID Marie, nga si John Joaquim Tupas, 23 anyos, ang ilagi lang tao yak sombray, ang positive side sining gatong naton nga pandemic nga gusto nilang nga madumduman gid mismo, no? Wala labot sina dira ang balbar diri ni Tupas kay gusto man nila matandaan o madumduman gid pagi sa ngalan sang ilabata kung ano kay isganan kag paano nagugpong ang mga Pinoy Black Sombray agod nga mabatuan ining makalalit gid nga pandemic amo ning COVID-19. So kung ng taon nga positivity kay Jackson Bray ang luyag sinino nga dala siningalan nga COVID sa ilang bata nga si COVID Marie. Actually may ayo sa Jackson Bray. Ano? Dala ayo iya sa yang real name, Bea yang ayo iya mong ang iya real name niya is COVID Marie pero Bea iya nga palaya o kung iya bi nga ayo.
Medyo layo saya. Pero Ako pa rin doubt lang ko kung magkanda ko na basi tawag na din si Inday virus man o Ay. Oh. Asa rin mo gani Gary bala sa aton nga Facebook, sa aton nga Facebook post. Both positive and negative. Kaya ang balila kuno posible bala nga ining paghatag ngalan sa iya nga COVID. Tunaan sa ulit sila nga pagbuli abi siya no nga balon sa big kabalo mga bata bla. Aso nogon ka COVID mo na black sombray no. Pero dapat ang bata ikwan siya dayon may bot-bot na siya tawag sa na gani itudluan gid siya nga dapat di siya maglain kun amo na siya kay hindi man na malain gid action diyan ano. Amo to rin ang base ba naman ang banila ang intendyon ang tinutuyo sa kinikaanan nga ba nila para mag-bring hope do mo na blang ilang tutuyok sumbray nga paglaom nga base ining pagkabunag kay COVID mare amo niyang paglaom magsumbray kag amo niyang ginatawag nga para mamat-amat na kag mauntat na gid man mapatay na ining virus mismo no base isa ini siya sa mga anghel subong nga magwasag di sa kalibutan kag mapana si COVID-19 action diyan na amo na mahimo ginagsumbray no mayo ginatani nga amo sa tidok of course dan baby lapsag da nagsumbray o do base hindi lang man ni amo ning si COVID mari ang ginbunag sini nga bulan sa Abril gali kiti gindedikaring mismo nila yung nga do ila panumduman sa ginikanan gusto nila matandaan ang mensahe nga gindulong sini ni COVID mari dire temo na no galing kay ang problema dire ang balila mayo gining subong gid muna galing kay subong nag-announce community quarantine pagid amo ning special pagid sa pagkabata sa iya kasi samtang ang iban nagakoribong sulod sa pulian ini ang mag-amay ang iyabi nga mga ginikanan yara sa Bacolod City Health Office kay tigid bunag sa atong Abril 13 aksyon na Brian so kung isipon mga 12 days old pa lang gid no ining si baby COVID Marie and iti abasang ginikanan niya doon nalipay man sila kay daw nag-trending blah kagwapa siya no kaputi no Tasilong Tasilong subay damo ga dayaw gani buyag lang pero damo ga dayaw og subay sa iyang katahom no sining baby mismo no kay ang papa e-bike driver pero mi manobelang kapyot hindi laba ginaya ilong Dokalayo ako. Ang amaya ni sinasaling muna isang e-bike driver. Kaya mo ito na palon kung problema bla nila kay ti subong nga daan quarantine period wala sang ibang nga palangitanan kaya nga sawa ya sini wala man trabaho bla. Amo to kon nga nagpadangat di sila sa nagpagisak sa radyo nagapangayo sila sumbray sa bulig sa mga binuluan naman of course ilang nga tagipusoon nga kung naihatag sila da even nga ang ipangayo man ang kanilang pang diaper lang man lang sila bata kati kubo gamay pa kag ini kina-breastfeed kaya nila ti uwas man na ni kinalaman dyan po sang gatas ang problema nila stop san o ang quarantine action bray no? Si Congressman Greg Abate ka na to guro mamanino ito siya okay nagambal ko siya ti ano ni pwede ni kung basibla magdamo-damo mamanino inisimo pero ti mayo git pwede gid na pero bunyaga ni guro after na lang guro sang quarantine hindi ka masumuka bunyag no sure na to si Kong Greg sure na to nadali pa ko to gani kay siya duwa na lang ta manino ya ti okay pasok amo to kay na pag tawag ko siya bala mamaninoy makukuno bako ti tanan na lang kami sa radyo mamaninoy kag maninay pwede no pero pwede na mga ano ni COVID mari at least maproteksyonan si COVID mari kay kabalo kung magmaninoy kita alos na rande tawgon tala na sa palayaw nga si action niya action na lang sa no action baby action baby today anyway action bike may permission man nagapasalamat na nagaano sa Radyo Bacolod sa mga nagsalig bla sa aton sa mga magasalig pagid sa mga donasyon as per information galing kay station manager ang banal pasalamatan gid kuno naton ining mga nagahatag na sa bulig so far sa kamot ko sumbray miyari na ko din di ka magpatibog gabi na naton ginpost ini gabi nakabato na kita 4,500 pesos in cash no ang nagalininig kay Miss Hilda Gayapa and ang isak sumbray alininig kay Mr. and Mrs. Junjun rather Mr. and Mrs. Virgilio Serapes Jr. No, bago pag sa itong Facebook nga nag-coordinate pa
miski sino man lang sa aton sa sunadyo, may magin makabato action bay no kung may mga bully coordination. Pero antes naman tanan, ari aton kadtuan ang pagpalayag kaina ni Mr. Tupas ang amay ni sining ni baby COVID Maria action bay. Okay. Ang imo asawa ya, ano name niya? Si Colin Lebrando sa Pisa. Pila naman edad sa asawa mo ya? 20. 20. Sa kadiingig ka mo dyan? Sa isang April 13. Mana April 13 na? Mga ano oras? Nang sang tagahon? Sang ugto? Sa ugto. Sa din sa naging bata dyan? Sa may sisir sa lahingin. Oo. Agad-agad COVID or COVID? COVID. COVID, Marie. Amo na. Pag tukang. Agad-agad COVID or COVID? May subay no, kay nagbalik aton nga voice tip. COVID. Pero to, nga naging pangalanan, yung sasakay COVID daw. Tungkol sa muli nga krisis na at pag tukang dito tapos to sa imin sa muli nga kwan pinapaminsyar mo naman nga ipahalan siya nga muna parang kung ano hindi naman malipatan ka nga na tukang kaninga muli nga nga kwan sino kin nag-decide dyan man nga amo na yung pangalan sa mga duwa or ang nag-suggest una ikaw? Yung nag-suggest yun nga nga mangot. Mangot. Actually, mo ito na ang pagpalag-dre. So, ang nag-recommend, ang nag-suggest mismo, ang mangot rin ni Tupas, nga mo si Mary Jocelyn Tupas, sa Sumbray, nga mo na yung pangalan sa ila naman nga, sa iya nga ilablos, o sa bata dre abi, ni Joaquim Tupas, kag ining iyang live-in partner, actually nga si Colleen Tabisa, 20 anyos. No? So, far mo na ang Tondre Kina, nga gina-interview, nga ngot dre abi, no, sa pagpangalan sa isa karapsag sila kay COVID Marie Action na Bray. Karon sa Action Night matubantay makaron na may nakuha kita nga statement diri gikan dito sa Punta Taytay. Ginsag naton bla ko matod gid nagpagwa sila. Nagpagwa gid man sila kuno hindi to gani kuno ugto lang asta. Balikan ta section dyan, no? Si COVID Marie, no? Si Action Girl ang tawag na to na sa iya. Action dyan? Okay, sige, gina-check pa sa ni Matinon. Salamat. Yes, sa sabay, no? Karon, amo ni, ang badila ko hindi na tugto, napunan sila ko, no? Kaya sa hapon niya, nag-expect sila sumbay nga ba, si tuod nga makagto, Japon, to ang grupo, si Congress sa mag-apon. Lai, no? Sige. Sa sabay, manabalita, ikaw sa patrol, Action Jan Diaz. Sunod pa sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat, Patrol, Action Jan Diaz, kag congratulations, ano, sining mag-asawa, nga nagbunag sang isa ka lapsag nga ginpangalanan nga si COVID Marie Tupas mga kaksyon. May nag-ambag-ambag na, no? Ti kaluluoy gid man mo, no? E-bike driver, ti subong sinaman pasahero, on mo kay tiway pasahero, ara ka pa sa ospital, naka-ECQ tanan na medyo ara sa kabudlayan. Kagabay pa ining si COVID Marie, ining anghel subong amuning makabulig sa aton, no? Nga madula ining si COVID-19 sa sining mga tiniyon mga kaksyon. Action Firing Line. Maying gabi kay Sir or Madam Evelyn Abrico sa Handumanan, nag-monitor si matinaling kay Lori, na? And may action dyan, may mahatag 500 pesos. Ano pang patrol ta action, Oliver? Nadula na. Idali lang gid kay i-share ko ni action dyan, abio, para malistay da dayon. Kag badugang niya, sukton tagini siya. Kadasig, bulig ta naman lang niya, no? Balikan ta patrol sinimat tiniyon, ibuhos ta na lang ni dali ginang action dyan. Yes, Sir Bray. Are, may madugang da si mo pakilista da sa imo nga listahan, 500 pesos ini. 500. 500 halin kay Mr. Sunnyboy Magsipok. Sunnyboy Magsipok. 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 Mr. Sunnyboy Magsipok. Magsipok. So, thank you, Gabe. 500 pesos. Okay, Sir Bray, no?
Sige, kung may mag-abot isa ako, i-chat ko lang na si mo. Kaya daw may nag-party ni Sir dir sa aton eh. Yes, Action Brian. Sige, thank you, Action Brian. Thank you, Action John. Bati ka dasig lang, no? Buruligan eh, no? Abi ko gani kaysa ni Boy ni 5,500 lang galing, no? Dua lang ka zero na kitaan ko. Daw 3 panulo ko naman. Daw sobrahan, no? Dali gid lang, no? Sige, Action Brian ask lang ko tani, galibog ko rin sa aton nga cellphone bla mo nga ang utod di man. Diri sa Barangay Vista Alegre proper utod. Puro utod ang mensahe ninyo. Puro gidya utod. Good evening, Action Brian. Mamati ko sinabi. Kanugon mo. Paano ito basahon? Puro gidya utod. Sa anong Action Oliver man? Sa kagutukon? Tagduwa na lang yung kalinya ho. Tapos utdon. Hindi mo na puslan bla. Kanugon, no? Pasensya gida sa mga text aton, hindi gid mabasahan aring isalin kay 3005. Good evening, Action Bri, monitor lang kami di. Sa diin nga lugar. Action Bri, mag-amo na nga kapitan, utod man. Tani iyawan gini nila mutak sa kapitan tani di, hindi talang basahan galing. Action Firing Line. Okay, ang ibang diri basahon ta makadali no? Kaya ton nga time daw makubos-ubos na gid ba ni pamasa tanan ng iban. Si Kenneth Asupan Prado, yung gabi lang pamati, kabigli sa Singkang Airport. Si Olin Camacho naman niya. Good evening, Action Brian. Salamat, gid. Always kami nag-monitor Pamilya Camacho, si Bunga, Lingoste, kag Herman, diri Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you, gid, Action Brian. God bless. Si Ibo, kag sa Bugos nga Action Radio. Salamat. Si Arlan Alera, nag-monitor man. Marcela Plaza, Mary Grace II. Good evening, Action Bri. Inchakto bala ina nga may nag-interview nga DSWD. Ang dala lang ballpen, notebook kag cellphone. Wala man lang sang form nga ginpakita para i-fill upan abi. Ang pamangkot lang ano pangalan. Anong pangalan? May pensyon, may duta, pila ka hektarya, may 4-piece, tapos salamat kag malakat. Ginabasig na survey pa, pero dapat may form. May form na nga dala dapat. Si Dindo Hintika naman niya. Good evening, Action Bri. Monitor kami ni Barangay Kabog. Pa-shoutout ko na subong sila ni Boss Ling Johnny Julius Dindo ini sa Kabog. Sige. Leonora Bernal. Good evening, Action Bri. Shoutout kay Kapitan Junior Alcantara sa Barangay 12. TY gida sa oink-oink nga ginpanghatag sa amon. Kung hindi mi kuno mo naman more power. Baboy pag yung hatag ni Kapitan Alcantara ho sa Barangay 12 mo. Di ko ninchindihon ko, oink, oink, buhi, oink, oink eh. Hindi na negro karne, gaginawan. Marute na. Okay, daligid lang, dali man ta sa piyak ba na, pantamyawan tanala ni mga utod naton. Si Wilma, ang Action Bride, diri sa Isabela, manghatag bugas kag manok 45 days. Pati mahayo gid no. Si Mark Clarence sa Mark Clarence sa manya naga-monitor man. Salamat gid. Josh Kia Idem Yago kung hindi tawo ginaira naman listahan kag mga negosyo amo ang nadala pero pinakapigado wala madala. Amo nang reklamo sa publiko. Good evening, Action Bride. Great Kulan Family Ribatado kag si Manang Glidela nga ara sa work sa Sumag nang take care always. Sige, salamat. Sige, commercial ko na balik ko karon dugay-dugay. Stay put lang abuda sa aton sa lima kauturan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, grabing mga text or komento diri kay Barangay Kapitan Arlos Al Aplasca sa Barangay Bagunawa, San Enrique. Kabay pa nga baka nagamonitor si Kapitan, base sa Monday ka pa makapakig-angot ikaw diri sa aton kay gusto taman makuhaan ang imo sini nga side. Okay, may isaya ka Filipina nga caregiver ya sa Taiwan. Base papulion siya ora mismo bangod sa pag-post niya sa social media nga nagabatikos kay Presidente Rodrigo Duterte. Kung isa may mga OFW abi nga nagakontra kay Presidente Rodrigo Duterte na sululubrahan sa posting sa social media, no? Tiaryo, suno diriyo, ngayon siya nag-post ini siya sa mga malain iyang tinaga kag alegasyon bato kay Presidente Rodrigo Duterte. Nag-upload pa siya sa mga videos sini. Oy, nano nga sitwasyon maniman. Dapat maghagan-hagan ining sa mga OFWs naton kay kabalota. Once makaproblema kamo na gani sa gwa sang pungsod, ang inyo ginadangpan gani gobyerno man. Bisan magkinaano to diyang matabo Presidente Rodrigo Duterte mabulig gini pero kondo sobra naman nga mga komento abi nga din naman nagakaangay. Tidisgrasya gid dariyo. Isa ka pinayo papulio no. Ay nano nga sitwasyon. Si Ray Dan Fernandez sabto niya ginatanan nga ginhimo okay. Oo man hubog kalain sang itsura nga daw matumba gid ang tawo. Kun amo hubog-hubog gid galis kapitan Nagatuba-tumba ka na Mark Obaldo II, good evening. Nagamonitor man mga kaaksyon si Ida Benzuela or Benzola sa City of Smile. Good evening ko, no? And si Araj Service Diaz. Good evening, Exxon Bright. Pasalamat kami kay Kong Greg sa Taya. Siya lang ning city official nga very active panghatag bulig sa pumunuyo. Ang iban niya panago sa ila aparador. Basta matapikan. Si Manang Helen naman niya huis na. Si Manang Helen madinamon so una nagamonitor magaling. Bakaw ko, no? Salamat sa pagmonitor.
Si Roland Docado, Sir Bry, basi gusto nyo mag-gas up sa Caltex Libertad, may ara ta discount 2 ka pesos. Nag-commercial siya. Oh. Basi labyon ta kada Docado, pangitaon ta ka Roland ha. Oh, mapagas ko na ha. Caltex Libertad. Sa diesel ko no, sa 4 pesos pag sa gasolina ho, mga frontliners mo. Di kag sa inyo man sir. Oh, sige. Labyon ta kada kami pagas up da. Salamat gid sa Roland ha. Si Julius Cabalfin, naga-monitor man, family Cabalfin kag Tapayan. Ang pakaisa ko si Rosel Morden Biligorio. Si Koy da, sinong Rodney, sino pang ibanda. Si John Cesar Catalan, Sir Bry, good evening. Pamati gid kami ni si Lola ko Jeroma, Barangay Granada. Keep safe sa tanan. Daniel Ravina, good evening, Sir Bry. Ina ang nagasabotahi dapat citizens arrest na para ma-identify agud to masampulan. At may mga plano, gimangro si Congressman Greg Sian. Si Novi Valencia Sobaldo, good evening, Sir Bry, hindi gid kompleto kung hindi kapamati simo. Baka namin, no? Galing greetings daw, hindi gid mabasa. Sorry, patamyaw lang, Sir Bry. Mama ko si Titing Valencia, family Sobaldo, Lance, Keisha, kag si Zian, Matthew, God bless ko. No? Salamat gidra. Sige, thank you, Manda. Ariana Regala, salamat man. Si Madam Eda Bansuela, liwat. Michelle Samiliano Kasuyon, good evening man. Nag-monitor subong sa Alihis. Sa Alihis ko no, isa pa lang panagtag bugas di sa Purok Progreso. Basi dason adlaw. Basi matapos si COVID, way madasdan. Si Ninette Alvarado, dapat, no? Good evening, ari lang kami diya sa may Cretina Homes. Salamat gida. La Carlota. Si Al-J Bayona, good evening, Sombray, patamiyaw ko lang gali Bayona family, kag Barrientos family. Salamat. Last one, Joy Rivera, good evening, Sombray. Aparentihanay kami gali ni COVID Maritupas. Ay, okay. Congratulations dira sa inyo. Ano? Thank you gida sa inyo. Alright, sige. Kayong oras ko, medyo kulabos naman sa aton sila nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Dire sa Bacolod mga ka-aksyon, tibuas sulito na ton Q-Pass suspender. No? Wala sang quarantine pass nga available buwas. Meaning, naka-home quarantine tanan-tanan magluwas gid lamang sa mga frontliners. Hindi sa guwa gid kaysa nagligad nga Domingo to may nalutangan sang gwardiya diri sa may likod sang Burgos Public Market to. Gwardiya sang Kmart kay ining isa ka taga Barangay Estefania nagapulopongko si gadalan na sa Barangay 22 sinaway, no? Sinaway sang pulis, tanod, kapitan, tatlo sila nagapulopongko ay dumalagan. Pagdalagan dito nakalabay sa may Kmart according sa gwardiya na gusto yung magsulod gano sa Kmart kundi pinusangan. Igo sa botkon kag sa kilid. Tiyan mo na, no? Ang pamangkot, gano to siya. May mga information, giman gagwa nga ti. Basig bakal guro, ano? Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. So, kabay pa nga buwas nga hindi lang kamo sagi ka lagaw, no? Hindi pag palagawon. Ang ibanda nga way mananggid sa kantuan, kaya hindi gidya pwede. Kinanglan naton iyang tapuson tani nga zero nagiblay ng way nagitabla hunaon pa kay base kon alang-alangon tani pagdula sang ECQ kibot kita may nagpositive na naman amo nang budlay dira ti mabalik naman ta na karon sa puno kakapoy na iya katama di na ya manami nagid ang ekonomiya ta disgrasya na ang aton sini pagkaon mga utod naton kay ibual na may lang kun tani kon bisa mag-ECQ mag-lockdown kita inang ang pagkaon halin sa gobyerno gatubod mamlaw kiti way kita kabalakan ang lain pa dire gutom ka na di ka nakahulag hinsyakto kulbaan pa kita sa COVID-19 way paunod syanta way patubod halin sa gobyerno nagdululubling problema di pahimuyong kay para dason nga mga sinimana makabalik kitiya bisan hindi man sa normal bisan dire lang tanay sa general community quarantine, no? Inabalang pwede lang kagiho halos tanan-tanan pero may mga skeletal force, may mga skeletal workforce lang, may mga gigapabilin gihapon ang social and physical distancing nga ginatawag. Observe lang tagyapon niya sang face mask naton. Monitor lang gid ka mangin vigilante kita sa palibot naton.
para masigurado tagid nga before kita magdula, mag-relax, why nagid si COVID-19. Please be cooperate mga ka-action para ni sa aton tanan-tanan. Ano? Sige, saway ko matamyaw, pasensya. Si Barangay Kapitan Arlo Aplasca, ginapaabot na kakapa. Basi may kwan ka, may ara kasang tiyempo, nga baka sabat diri sa aton, amo mahon ka ginamon diri sa Action Radio Bacol. Ang interview ta kay na sa utod sang biktima ning may diferensya sa una-una, may item na ni siya kag ara masubong iga-post ini sa online eksklusibo diri sa Action Radio Bacolod, pwede man kamo to kabasa pagida. Action Firing Line. Upod sa bugos nga puwersa sang Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magmanwa, sa technical side we have Action Oliver Pason, Action JM Baikin, sa aton sining News Center Action Dale Salazar, back up naman subong nga gabi. Standby karona sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag inyo na malabatian ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line, maghilibati tabuas sa amuman gihapon nga istasyon kag oras. Lunes gali kay Domingo gali buwas, ano? Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,